Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nobyembre 16 tuig 2022, 39 días na lang kag Pasko na. Ini ang Bombo Haray sa udto kag ini naman si Bombo Chama Blanco Hoover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapangunang mga balita, top stories of the day sa balita lokal. Iloilo City Police Office nag-umpisa na sa security preparations para sa dinagyang 2023. Madamo nga manpower kinahanglanon sa posibilidad nga pagdagsa sa mga tao sa face-to-face dinagyang festival. Sa dugang pa nga mga balita, bangod sa African swine fever, manwasang tigbawanag panigayon sa Lechon Avenue. Ang Santa Barbara may araman sa Lechon Festival. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, mga traffic enforcer ginapayag may ginapinilian or may ginapili sa pagdakopa. Ang driver kag traffic enforcer nagbaisay isang mga 20 minutos nagatugas ang huol sa mga pasahero. Samtang sa kangot sining balita si Mr. Jack Kunlo may ara sang patag tuhoy sa ginbaisan sang traffic enforcer kag sang driver. Sa iban pa nga mga talupang doon karon yang mga balita, istoryahan man nato ng pagpasar na sang resolusyon sa Committee on Public Utilities sa sining paghatag man sang supply sang power sa aton sinikaron niya nga mga kabombo diri sa More Electric and Power Corporation. Ina may kantana na banwa sa sining renewable power sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ang coal, no, or ining Simirara Mining and Power Corporation nga amo ni siya nga prioritize ang supply sang coal kag power sa local generation and distribution companies respectively sa manubo sining presyo. Now sa aton sini karon iya nga mga kabombo, dugang pa nga mga balita kag impormasyon inyo man sini iya nga bantayan ang balita man may kantanan sa flyover nga kung sa din bauti hindi niya makahingabot sa Pasko agli ni sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ini nga mga balita kag impormasyon tutukan naton sa panay nga pagpangalagad sa bombo hanay sa udto. Istoryahan man nato no ang 1/3 sang budget sa Department of Public Works and Highways para lamang tanan sa repair and maintenance. Sa aton sinima kabumbo, tiyan mo ni basta tahimik lang ang anay nga sekretaryo bla. Tahimik lang sa aton sini nga mga kabumbo, kaga 20 pesos kuno nga per kilo, lapit na lang iya malabot. Suno pa sa kay President Bongbong Marcos. Detalye sini inyo bantayan sa panay nga pagpalayag sa Bombo Haray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Nobyembre 16, taong 2022, 39 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita,
Sa ating pong international news, dating US President Donald Trump naghain na po ng kanyang kandidatura para sa pagtakbo sa 2024 elections sa Estados Unidos. Si US President Joe Biden naman nagsagawa ng emergency roundtables sa mga world leaders. Kaugnay pa rin dito sa missile na tumama doon sa Poland. At si Pangulong Bongbong Marcos naman, tiwala pa rin na maabot ang pangarap niyang 20 pesos kada kilo ng bigas sa Pilipinas. Pero ang pamahalaan, aminadong walang magagawa sa pagmahal ng ilang basic goods. Ang Bureau of Corrections gagamit daw ng high-tech gadgets para naman sa mas mahigpit na pagbabantay sa New Bilibid Prison. Muli si Pangulong Marcos naman kabilang daw sa sisingili ng Bureau of Internal Revenue kung kumikita ito sa kanyang mga vlog. Ito namang Ilongga mountaineer na umano'y pinakaunang Pinay na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Eksklusibong ibinahagi sa Bombo Radyo ang kanyang karanasan. Mamaya sa ating international news, si US Vice President Kamala Harris na makipagkita kay Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte sa pagbisita dito sa Pilipinas. Sa atin pong sports balita, si Joe Morant at Memphis Grizzlies hindi kinaya itong New Orleans Pelicans habang itong NBA two-time MVP na si Nikola Jokic hindi muna makakapaglaro matapos isa ilalim sa quarantine. At sa ating entertainment news, ang K-pop group na BTS gumawa muli ng kasaysayan nang makapasok sa mga nominasyon sa 65th Grammy Awards. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Inihain na ni dating US President Donald Trump ang kanyang mga papeles na nagtatatag ng kanyang kandidatura upang muling tumakbo sa pagkapangulo sa taong 2024 sa Amerika. Ang mga papeles ni Trump ay nakarating sa Federal Election Committee ilang sandali bago siya gumawa ng kanyang anunsyo sa Mar-a-Lago, ang kanyang Florida waterfront state. Inihayag pa ng 76-year-old former president sa kanyang daan-damang supporters na ang pagbabalik ng Amerika ay magsisimula na ngayon. Tinanong pa niya ang kanyang mga supporters kung handa na ba mga ito sa kanyang pagtakbo. Pakinggan natin si US President o former US President Donald Trump. Ladies and gentlemen, distinguished guests, and my fellow citizens, America's comeback starts right now. Are you getting ready? And I am too. I am too. Nagpasaring pa ang dating Pangulo na hindi sana mangyayari ang digmaan sa Ukraine kung siya ang naging Pangulo ng Amerika. Muli, pakinggan natin si dating US President Donald Trump. And Ukraine, which would have never happened if I were your president, are something, and even the Democrats admit that. That's something I've seen them admit over and over again. Inyong napakinggan si dating US President Donald Trump. Samantala, kaugnay sa bakbakan ng Russia at Ukraine, sinimula na po ni US President Joe Biden ang kanyang huling araw dito pa rin sa Group of 20 Summit na nakikitungo sa isa pang krisis na nakapalibot po sa digmaan ng Russia sa Ukraine. Sa pagkakataong ito ay kinasasangkutan naman ng isang kaalyado ng North Atlantic Treaty Organization o NATO. Nagsasagawa ng emergency roundtable si Biden kasama ang mga world leaders doon po sa Bali sa Indonesia. Ito ay may kaugnayan pa rin sa nangyaring pagsabog sa Poland na ikinamatay ng 2 katao. Sa inilabas na pahayag ni Biden, sinabi rito na iniimbestigahan na nila itong nasabing kaso. Nauna nang inihayag ng Foreign Ministry ng Poland na ang Russian-made missile ay nahulog sa isang village ng nasabing bansa. Hindi pa natukoy ang uri ng missile o kung saan ito pinaputok. Maguritang nakipag-usap din si Biden sa Pangulo ng Poland at sa pangkalahatang kalihim po ng North Atlantic Treaty Organization. Narito pang tinig ni US President Joe Biden. We agreed to support Poland's investigation into the explosion in rural Poland near the Ukrainian border. And I'm going to make sure we figure out exactly what happened. Our empathy simply goes out to apparently 2 people were killed. And
And then we're going to collectively determine our next step as we investigate and proceed. Yan po si US President Joe Biden. Samantala po sa iba pang mga balita naman, itong si Pangulong Marcos tiwala pa rin daw na maaabot yung kanyang pangarap na 20 pesos na kada kilo ng bigas sa pamahalaan. Pero yung pamahalaan mayroon namang reaksyon kaugnay pa rin sa naturang usapin, maging ito ngang ilang basic foods dito sa bansa. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Buo pa rin ang pagtitiwala ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mangyayari yung kanyang pangarap na 20 pesos kada kilo ng bigas. Yan ang naging laman ng mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdalo dito sa aktibidad para sa kadiwa ng Pasko na isinagawa yung pagpapasinaya dyan sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City, kung saan ay pinagkaguluhan muli ang Pangulo sa kanyang personal na pagtungo. Dito ay sinabi niya na bagamat hindi kontrolado ng pamahalaan ang pagmahal ng mga produkto o ibang mga produkto, dahil nga ito ay kadalasan yung mga raw materials nang gagaling sa ibayong dagat. Pero dito sa ating bansa, meron daw magagawa ang ating mga kababayan at mismo ang pamahalaan kung magtutulungan ay maabot nga yung target. At isa sa kanyang sinasabi, yung pagmura ng ating sariling produkto na bigas. At inaasahan na ito manoy mangyayari kung lahat ay may partisipasyon ng pagtutulungan at lalo na syempre ang pamahalaan na may pangunahing role sa pagtulong doon sa mga magsasaka o sektor ng pagsasaka. Narito ang naging laman ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Palapit na tayo doon sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Aabutin din natin yan. Aabutin din natin yan. Pero marami pa tayong gagawin. Pero ang dami pang nangyayari. At wala naman tayong magawa dahil yung pagtaas ng presyo ng bilihin ay hindi naman nanggaling sa ekonomiya natin. Nanggaling yan sa mga pangyayari sa iba't ibang lugar na hindi naman natin makontrol. Kaya nga, kami naman bilang inyong pamahalaan ay sabi namin, kailangan, wala tayong magagawa doon sa presyuhan, tumulong na lang tayo doon sa kakayahan ng pagbili. At yan ang naging, yan ang kaya meron tayong fuel subsidy, kaya tayo meron AX, kaya tayo merong tupad, para makatulong din kahit papano na mabawasan ang ginagastos ng taong bayan. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pagkatapos nga ng aktibidad sa Mandaluyong City, diretso naman ang Pangulo dyan sa Villamor Air Base. Pero hindi naman agad-agad ilipad. Patungo ng Thailand ang delegasyon ng Pilipinas, lalo na si Pangulong Bongbong Marcos dahil pupunta siya sa Villamor Air Base para sa pagpapasinaya ng isang bahagi, itong hall na tinatawag na Kalayaan at kilala na din sa tawag na Maharlika Hall dyan sa bahagi ng Villamor Air Base. Bombo Gerald? Oo, talagang yung pag-negatibo nito sa COVID-19 na Bombo Dennis is nagawang RT-PCR test, talagang kita naman sa mukha ng Pangulo na talagang wala siyang sintomas o walang sakit, lalo na dyan sa dinaluhan niya hindi siya naka-face mask, Bombo Dennis. At siksikan sila dun. Talagang close contact, Bombo Gerald. Pero nagsagawa naman ng test kahit dun sa mga kagawad ng media na kabilang dun sa gustong sumama kay Pangulo. Yun nga lang, may ilang nagpositibo at kinailangan pa na i-disinfect yung new executive building bahagi ng Malacanang Complex nitong hanggang ngayong araw ay dinidisinfect ito upang matiyak na maiwasan yung pagkalat pa ng naturang sakit, Bombo Gerald. May programa pa bang dadaluhan ang Pangulong Marcos o magbibigay na lamang siya ng press con mamaya bago umalis patungong Thailand, Bombo Dennis? Yes, kabahagi siya dito sa aktibidad ng pagpapasinaya o ng blessing. Personal siyang dumalo doon sa blessing ng Maharlika Hall dyan sa Villamor Air Base na kung saan konting hakbang na lang nandyan na rin naman yung kanyang sasakyan patungo ng Bangkok, Thailand at lalapag sila doon sa Military Air Terminal 2, Wing 6
dyan sa bahagi na yan ng Bangkok, doon sa Thailand, kung saan dadalo ang Pangulo ng mga aktibidad para dito naman sa APEC Summit and related summits. So yan yung mga antabayanan natin hanggang weekend siya mananatili doon, maliban na kung gusto niyang mag-extend dahil nga para may oras pa para sa mga kababayan natin na kanyang ding nais na bisitahin doon pa rin sa naturang bansa. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, binigyang diin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bukas ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kasalukuyang partnership nito at ang pagkakaroon ng mga bago pang ugnayan para maisulong ang karapatang pantao kabilang dito. Itong nagpapatuloy na Justice Sector Reforms sa fourth cycle ng Universal Periodic Review ng Pilipinas sa United Nations Human Rights Council. Ginaganap po yan sa Geneva doon sa Switzerland. Sa nasabing event, ibinahagi ni Remulla itong progreso ng mga ipinatutupad na National Agenda on Human Rights simula 3rd Universal Periodic Review ng Pilipinas noong 2017. Binigyang diin ni Remulla ang panibagong pagnanais ng bansa na mapalakas ang National Accountability Mechanism kasunod na rin ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magkaroon ng komprehensibo patuloy na pagbabagong reforma sa tinatawag na 5 pillars ng justice system ng bansa. Ipinaliwanag ni Remulla ang game-changing reforms ay nakatutok at babago sa legal culture ng bansa para maibigay itong real justice in real time na obligasyon umano ng gobyerno sa taong bayan. Samantala naman ang panukalang nagtatakda sa tobacco smuggling bilang economic sabotage, aprobado na sa House Panel. Agriculture smuggling pinasisiyasat sa Kamara. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Aprobado na ng House Committee on Agriculture and Food ang House Bill 3917 o panukalang nagtatakda sa tobacco smuggling bilang economic sabotage. Ang may akda ng panukala ay sinapuwersa ng Bayaning Atleta Party List Representative Margarita Nograles at Presidential Son at Ilocos Norte Representative Ferdinand Sandro Marcos. Nasa nasabing panukala, aamyandahan nito ang Republic Act No. 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 para pabigatin o gawing habang buhay na pagkabilanggo ang parusa sa tobacco smuggling at multa na katumbas ng doble ng halagang produktong ipinuslit kasama ang buwis, duties at iba pang mga charges. Ayon kay Representative Nograles, bilyon-bilyong piso ang nawawala sa gobyerno dahil sa smuggling ng tobacco products na kapag nagpatuloy ay tiyak pipilay sa ating tobacco industry at nasa 2.2 million nating mga kababayan ang maapektuhan. Sa panukala ay kapwa binigyang diinin na Nograles at Marcos na nasa 10% ang mga ibinibentang sigarilyo sa bansa ngayon ay mula sa smuggling. Isang technical working group naman ngayon ang binuo ng committee chairman na si Quezon Representative Wilfredo Mart Enverga para samahin ang mga panukalang itaas ang parusa sa large-scale agricultural smuggling kasama ang tobacco products. Isinusulong din ni Benguet Representative Eric Yap ang panukalang paiimbestigahan ang talamak na agricultural smuggling sa ating bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Eric Yap na binasa ni ACT-CIS Party List Representative Jeffrey Soriano. Importers who by their illegal importation of agricultural products significantly affect the production, availability of supply, stability of commodity prices, and food security of our country. Ang nakakadismaya dito ay kakaunti lamang napaparusahan sa kabila ng napakalaking epekto nito sa ating ekonomiya at sa lipunan. Kung ating lubos na iisipin, hindi lamang kita ng ating mga magsasaka o ng agricultural sector ang lubang na apektuhan, kundi higit sa lahat ang tumataas na presyo ng mga bilihin na maaaring maging sanhi ng gutom o kawalang kakayahan ng mga pamilyang Pilipino na kumain na 3 beses sa isang araw. Dahil dito, lubos natin tinatawagang pansin ang ating mga enforcement agencies, importers. Ang pahayag ni ACT-CIS Party List Representative Jeffrey Soriano. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas.
Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Nakatakda na raw isa lang sa mandatory medical examination itong artistang si Vong Navarro bago ilipat sa pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Taguig City. Ayon sa statement na ipinadala ng National Bureau of Investigation, kabilang narito yung pagsasalang kay Navarro sa RT-PCR test bilang pagsunod pa rin sa health protocol. Una rito natanggap na raw ng NBI Security Management Section itong order mula sa Regional Trial Court Branch 69. Itong order para ilipat si Navarro sa Taguig City Jail sa male dormitory sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Naharap si Navarro sa kasong panggagahasa matapos akusahan ng modelong si Denise Cornejo na nangyari noong 2014 na maring pinabulaanan ng aktor. Samantala itong Bureau of Corrections, ano kaya itong mga high-tech na gadgets na kanilang gagamitin para sa pagbabantay doon pa rin sa New Bilibid Prison. At ma-report si Bombo Marlene Padjerno. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Gagamit na ngayon ng high-tech na gadgets ang New Bilibid Prison o ang Bureau of Corrections bilang mas mahigpit na pagbabantay sa New Bilibid Prison. Ito nga ay matapos na matuklasan ng mga otoridad ang ilang irregularidad sa loob ng nasabing bilangguan. Ayon kay Bureau of Corrections Officer in Charge George Katapang Jr., kabilang sa mga ito ay ang paggamit o ang ipapagamit na tablet na pag-aari ng Bucor sa mga kaanak ng mga inmate na bibisita sa nasabing bilangguan. Aniya, ito ang gagamitin ng mga bilanggo upang makausap sa video call ang kanilang mga mahal sa buhay. Dagdag pa ni Katapang, sakaling may mga sumubok na magpuslit ng illegal na cellphone sa loob ng bilibid, ay agad nila itong malalaman dahil mayroon anya silang kakayahan na i-monitor ang lahat ng mga gadget na ginagamit sa loob nito na hindi nakarehistro sa Bucor. Bukod dito ay iniulat din ng opisyal na gagamit na rin sila ng drone at bodycam para sa pagbabantay sa nasabing bilangguan, hindi lamang sa mga preso, kundi pati na rin sa mga tauhan mismo ng Bucor sa Bilibid. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Bucor Officer in Charge, Director General Gregorio Katapang Jr. So itong mga gadgets ko, hindi to makukurap. Oh, yung gadgets, hindi, pag sinabi kong makukurap, dalawa ibig sabihin, hindi masusuhulan at hindi magbiblink o magpapatay mata. Pag kumurap ka dito, malulusutan ka eh. So itong mga... Yan ang bahagi ng pahayag ni Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. Samantala, una rito inihayag din ng Bucor na magdadagdag din sila ng X-ray machines at metal detectors sa lahat ng entrance ng naturang bilangguan. Kasabay nito ay magpapakalat din sila ng 30 mga K9 units para naman sa pag-detect ng illegal na droga, bomba at marami pang iba. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Samantala, alamin naman natin itong presyo ng mga Noche Buena items. Papalapit na po yung holiday season at nasa Pasay City si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, hindi pa nga nagdagdag ng presyo ng mga Noche Buena items sa ilang mga tindera sa ilang pamilyan sa Metro Manila kahit na tumuntong na ang bare months at papalapit na ang holiday season sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga nagtitinda, pahayag nila na sa oras na magbaba ng mga produkto sa kanilang store, doon na lamang daw sila papatong ng presyo. Sa ngayon kasi Bombo Gerald, kahit na papalapit na ang Kapaskuhan, stick pa rin daw ang mga nagtitinda sa dating presyuhan.
Ayon kay Nanay Lita Borda, matagal ng tindera, sa ngayon daw ay same price pa rin daw sila. Dagdag pa, inaasahan daw niya na dadagsa ang mga tao sa bisperas pa ng Pasko at ng Bagong Taon. Ganon din ang naging pahayag ni David, isang taon ng tindero sa palengke. Bandang Disyembre raw talaga ang aumento ng produkto bunsod ng mag-holiday season. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Lita Borda at David sa panayam ng Bombo Radio. Dadagsa ng bibili mga 24. Yan na talaga ang ready ng tao, tsaka 31. Dumating yung deliver, di papatong na lang kung magkano. Yun ang gagawin ng mga tindera. Wala pa naman. Mahina pa po ang bentahan. Ang tao, wala pang ayuda. Hindi pa binibigay. Hindi pa po eh. Ngayon, hindi pa kami tumaas. Ganon pa rin. Yung mga Disyembre siguro siya. O mga ganon. Mga bandang huli ba? Halos ranas na namin yung ganong klaseng sitwasyon eh. Kadalasan bandang huli talaga. Mga season na Pasko, pamasko. Yan ang magkasunurang tinig ni Nanay Lita Borda at David. Una rito, Bombo Gerald, inanunsyo ng Department of Trade and Industry o DTI na magkakaroon ng aumento sa mga Noche Buena items sa mga pamilihan, bunsod ng papalapit na ang Kapaskuhan sa bansa. Samantalang ibang manufacturer ay naglabas ng advisories kung saan ang presyo ng ham ay may dagdag na 40 pesos. Ang mga presyo ng cream ay tumaas mula 8 pesos hanggang 15 pesos, habang ang salad at elbow macaroni ay tumaas din mula 4 pesos hanggang 27 pesos. Ang umiiral na presyo ng puting asukal sa Metro Manila ay nasa 106 sa mga grocery at supermarket at 100 pesos sa mga ilang pamilihan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ilang mga jeepney drivers sa Samut-Sari ang naging reaksyon sa hiling na dagdag piso na surge fee kada rush hour. May pagulat naman si Bombo Chill Emprido. Samut-Sari ang naging reaksyon ng ilang mga jeepney driver patungkol sa dagdag piso kada rush hour na surge fee na inilalaban ngayon ng ilang transport group sa bansa. Sa petisyon na hiniling ng ilang grupo kabilang na ang Pasang Mazda Alliance Transport Operators and Drivers Association of the Philippines at ACTO, sana raw ay madagdagan ng piso para sa mga jeepney at 2 pesos sa mga bus sa mga rush hour mula 5 a.m. hanggang 8 a.m. ng umaga at 4 p.m. hanggang 8 p.m. ng gabi maliban sa araw ng linggo. Sa pahayag ng ilang jeepney drivers, ang kailangan umano masolusyonan ay ang pagtaas ng gasolina na nagpapahirap sa kanila. Ayon kay Kuya Arturo Bantona, makakatulong na raw ang dagdag piso na ito kahit papano, pero sana raw ay madagdagan pa makabawi man lang sa gastos sa krudo. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Yung mga bagay na yan, pabor po kasi dagdag din yun na sa kikitain namin para lang pang dagdag din sa pagtaas ng gasolina. Sa ganyan nung bagay, talagang mahirap. Halos lahat apektado. Kaming driver, ang mga mananakay, apektado naman kami lahat. Ngayon, wala kaming magawa. Kailangan namin maghanap buhay. Yun nga lang, nababawasan yung kita namin. Mas maganda kung dadagdagan. Kaya lang, kung ano lang yung ibibigay ng gobyerno, ipagpapasalamat na lang po namin. Gaya rin ni Kuya Manuel Estelong, 500 na lang daw ang nauuwi niya sa kanyang pamilya. Hindi lang rin daw gasolina ang iniiyak nila, maging ang patuloy na pagtaas ng ilang bilihin. Pakinggan natin si Kuya Manuel Estelong. Una, pandagdag na rin pambayad sa krudo yun eh. Kasi sayang din naman kung sana nga makakatotoo yung ganyan. Kung puro panukala lang yan, baka naman hindi totoo. Baka hindi mangyari. Mabigat kasi mataas ang krudo sa gasolina eh. Mas mahal na ngayon ang krudo kumpara mo sa gasolina. Samantalang nung araw ang laki ng diferensya ng gasolina sa krudo. Kung hanggat maaari mapatupad, okay na kami doon. Pero kung hindi, sayang naman. Nakakapag-uwi rin kami kahit 500 sa araw. Okay naman, kahit paano kaysa dati. Sana naman umupo na si Bongbong Marcos ganun din naman pala, wala rin. Wala naman pagbabago. Mga kabombo, nagtakda ng panibagong pagdinig ang LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa petisyon na surge fee ng ilang transport group sa ika-2 ng Pebrero sa susunod na taon.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emplido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala pa itong Ilongga Mountaineer po na umano'y pinakaunang Pinay na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Eksklusibong ibinahagi po sa Bombo Radio yung kanyang naging karanasan. May report ang Bombo Radio Iloilo. Eksklusibong nagbahagi sa Bombo Radio ng kanyang karanasan ng isang Ilongga Mountaineer na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Ang magkasintahan ay sina Nesjen Caborlan Zerudo ng Santa Teresa Jordan Guimaras at Lino Nobleta Zerudo ng Pototan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Nesjen Caborlan Zerudo, sinabi nito na hindi naging madali ang kanilang pag-akyat sa Apo dahil sumabay ito sa pananalasa ng Bagyo Paeng noong huling linggo ng Oktubre. Ayon kay Zerudo, tumagal na mahigit 3 araw ang kanilang pag-akyat patungo sa tuktok ng bundok na lalong naging mahirap pa dahil sa pag-ulan, madulas na daan at malakas na hangin. Ngunit anya tila milagro ang nangyari na noong araw mismo ng kanilang kasal. Tumila ang ulan kung kaya't naituloy ang seremonya na pinangunahan naman ng isang pastor na isa ring mountaineer at ang kanilang mga abay ay mga kasamahan din nila sa grupo. Literal naman itong naramdaman na nasa Cloud9 habang kinakasal dahil sa makakapal na ulap na nakapaligid sa kanila. Ang dalawa ay sinasabing pinakaunang magkasintahan na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo. Actually, hanggang ngayon, parang hindi pa rin ako makapaniwala sa experience. And hindi ako makapaniwala actually na nakatungtong kami sa summit ng Mount Apo. And for now, parang yung happiness na naramdaman ko, parang it's the same happiness na naramdaman namin sa Apo hanggang pauwi, hanggang ngayon. Si Nesjen Caborlan Zerudo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consiserverall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Si Ja Morant at Memphis Grizzlies daw hindi kinaya itong New Orleans Pelicans habang itong two-time MVP na si Nikola Jokic hindi mo na makakapaglaro matapos isa ilalim sa quarantine. At may report dyan si Bombo Victor Liantino. Hindi muna makakapaglaro ang two-time MVP na si Nikola Jokic para sa kanyang team na Denver Nuggets matapos nitong isa ilalim sa health and safety protocol ng NBA. Hindi naman umano required ang mga NBA players na mag-undergo ng regular testing, ngunit may mga situation pa rin na kailangan isaalang-alang. Matatapos ang nasabing quarantine period pagkalipas ng 10 araw at papayagan na umano silang lumabas ayon na rin sa guidelines ng NBA. Samantala, pinabagsak ng New Ocean Pelicans ang katunggali nitong Memphis Grizzlies sa score na 113-102 sa katatapos pa lamang na laro at tuluyan nilang naitala ang kanilang ikawalong panalo sa bagong NBA season. Nagpakawala ang 31-year-old shooting guard ng Pelicans na si CJ McCollum ng pangkalahatang score na 30 points, 9 assists para pangunahan ang kanilang team. Sa panig rin ng Memphis Grizzlies ay tuluyan na nasayang ang effort ng 23-year-old point guard na si Ja Morant matapos itong makapagtala ng 36 points at 7 rebounds. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. K-pop group na BTS gumawa muli ng kasaysayan ng makapasok sa mga nominasyon dito pa rin sa Grammy Awards. May report si Bombo Alaysa Eclarinal.
Muling nagtala ng kasaysayan ang K-pop group na BTS nang makakuha sila ng 2 nominasyon para sa 2023 Grammy Awards matapos silang maging pinakanominadong K-pop group sa kasaysayan ng nasabing parangal. Ang 7-member ay nominado para sa Best Music Video category para sa kanilang kantang Yet to Come at ito ay para sa ikatlong magkakasunod na taon para sa Best Pop Duo o Group Performance para sa kanilang collaboration song na My Universe kasama ang British rock band na Coldplay. Unang hinirang sa Grammy Awards ang BTS para sa kanilang mga hit songs na Dynamite noong 2021 at Butter noong 2022. Dagdag dito mga kabombo at ka-Star Nation, ang kanilang 2022 single na Yet to Come ay nagsilbi ring isa pang milestone para sa K-pop phenomenon dahil ito ang naging unang Korean song na hihirangin para sa kategoryang Best Music Video sa Grammys. Una rito, kabilang din sa nominasyon sina Taylor Swift, Doja Cat, Adele, Harry Styles at iba pang mga sikat sa nasabing industriya kasama sa nomination ng 65th Grammy Awards na gaganapin naman sa February 5 sa susunod na taon. At yan ang latest chika para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa panahon ng Pasko sa Kenya, ang kanilang mga simbahan ay puno ng palamuti o decorations na mga balloons, ribbons, flowers at green plants maliban sa Christmas trees. Ang mga missionary organization ang siyang mag-sponsor naman ng mga special Christmas dinners. At ang tawag ng Santa Claus sa Kenya ay Father Christmas. At karaniwang pagkain sa Pasko doon sa nasabing bansa ay barbecue. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 39 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Minutos na nakaligan sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kag dugang man sining mga balita kag impormasyon aton sining igaplastar subong iya nga pagpangalagad sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Ang Iloilo City Police Office naga-prepare na as early as November sang ila sini iyang security plan may kantanan karon sa paghiwat liwat sang syudad sa Iloilo sang Dinagyang Festival 2023 face to face. Subong iyang or sa masunod sining tuig or sa aton sining pagsaulog sang Dinagyang 2023 mangin full face to face na ini. Di ginalauman diri ang pagdagsa sang tawo sa mga local tourist palangadaan bauti damo nang nahidlaw iya sa pagsaulog kag pagkinasadya sa Dinagyang Festival. Ang aton sini ang alkalde sige sa gyapon ang pagpangimbitar sini nga magkari kag magbisita kag magsaksi sa Mother of All Festival, ang Dinagyang Festival 2023. Isa aton sini nga mga kabombo dako karon nga responsibilidad ang nagahulat para sa Iloilo City Police Office. Ano ang preparasyon sang ICPO? I-check naton si Bombo Cherry Sumagpao. May follow-up report. Bombo Cherry, sa report please come in. Padayon na ang pagpakigangot sang Iloilo City Police Office sa Iloilo City Government Bumbocham kaga naga-conduct naman ang Iloilo City Police Office sang ila sini nga security preparations para sa nagahilapit nga full face-to-face Dinagyang Festival 2023. Sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Colonel Leo Batiles, ang Iloilo City Police Office City Director, iya ginpahayag nga temprano pa lang nagapreparar na ang Iloilo City Police Office sang ila sini nga mga lihok para sa nasagbit nga festival kagang pinaka-concern gid nila subong amo ang ila sini nga mga police personnel. Ang police deployment nila kag magadugang pagid sila sini sang force multipliers nila kagang suno sa iya nagakinahanglan gid sila subong mga katapo sang Iloilo City Police Office sang damo pagid nga manpower. Suno pagid diri sa iya
mangayo sila sa nga bulig, isang augmentation halin sa Police Regional Office 6 headquarters kaga nagaayo man diri ang city government sa ila subong nga dapat hindi gid ma-shortage ang kapulisan sa police personnel nga iga-deploy sa bilog nga syudad sang Iloilo. Sa subong ang Iloilo City Police Office may ara sang 890 tanan ka police personnel plus may bag-o sila ni 50 kabilog nga gin-augment man sa ila sini nga opisina kag suno diri kay Police Colonel Batiles nagakinahanglan gid sila sang masobra 1,000 nga police personnel nga iga-deploy para sa nasambit nga dinagyang festival kag para man masiguro ang seguridad sang tanan nga maga-attender sang dinagyang kay naga-expectar diri ang katapo sang kapulisan nga magadugok gid ang madamo nga tawo especially mga turista man Bombo Champs. Uno pag diri kay Police Colonel Batiles ngati mas ikumpara sa nagligad nga tuig suno sa iya mas damo ang magadugang gidi nga activities kag pila ka tuig kag magabalik na sa full implementation sang face to face no ang dinagyang festival. So nagaasa gini sila kaga naga-expect target nga madinagsa ang mga turista. So yari pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Leo Batiles. Yes, Bombo Char, actually do mga 2 or 3 weeks na siguro naga-regular man attend ang aton diri nga inapadala ko dito ka representative sa City Hall para nga meetingan ni ang security preparation ang maabot naton nga dinagyang sa sini nga January. So actually Bombo Sir may kami may schedule bala sa planning namon, may schedule na may natawag namon nga Gantt chart, no. So amo na ginasunod naton nga dapat pagabutin na nga pizza medyo na complied na ang requirement naton. So kung natawo naton dapat gid man nga medyo malawig ni ang aton preparation para sa dinagyang amo na nga daw advance gid ang aton nga pag-umpisa sa nga preparation no pudra sa aton sa City Hall. Sir, sa bahin sang Iloilo City Police Office ano na nga mga preparasyon ang ginaamat-amat giho sang aton sini nga kapulisan? So initially ang aton diri nga pinaka-concern gid Bombo Char ang tawo gid no ang personnel gid naton, manpower naton. Plus ang aton diri nga mga force multiplier nga pwede naton i-augment no. Kay kadamo gid nga aton na kinahanglanon. So gina-base man naton na sa mga activities, schedule of activities naton all throughout sa duration ng aton nga dinagyang. Initially sa nakita ko diri sa amon nga pag-discuss diri pag-conference namon more or less mga at least mga 800 ang kinahanglanon naton nga augmentation diri sa siyudad ng Iloilo. Inaya purely mga kapulisan na kag i-source out ina sa ibang nga mga units, so i-coordinate namon na sa regional quarters. Kaya actually ang dako man diri ang participation sa aton nga regional quarters ara gidara sa level sa aton nga region naga-umpisa ang planning kag naga-align na kami diri sa aton sa Iloilo City Police Office. So amo lang gid na ang aton na nakita Bombo Char no ang personnel lang gid ang gina-require sa aton sa aton city government at least hindi kita ma-shortage no. Kay kung may halimbawa may 1,500 kita diri ka police, so hindi man naton ina sila ma-deploy nga at the same time 1,500 sila. So schedule man naton ina sila kay siyempre ang 24 hours halimbawa kung nasa ano oras sa gagabihon or ano oras man sa kagahon mag-umpisa nga atong activities, so nag-align man dira nga aton nga deployment sa aton kapulisan. So amo na nga daw video taas-taas ang requirements naton ng aton nga City Hall pag-abot sa manpower. Sir, ang ikumparar sa nagligad nga tuig nga hulag sang Iloilo City Police Office sa nagligad nga tuig nga dinagyang kag sa subong, ano kadako ang adjustment naton sa subong? So sa subong Bombo Char kung i-compare naton sa nagligad, ang last naton nga activity diri sa dinagyang ay siguro kung sakto lang sa assessment ko based man dira sa discussion naton sa City Hall sa meeting na daw medyo mataas-taas gid dapat diri ang atong preparation sa sini nga dinagyang kay daw may mga nag-add on nga mga activities. So busilingon taas man ang iyang requirements no. So amo na siguro kaya plus pagid nga at least 2 ka tuig nga wala kita sa nga dinagyang. So anticipated man naton sa aton nga City Hall nga ini madagya gid ang aton mga
turista diri sa siyudad sang Iloilo. Okay. Sir, kung ang sa Iloilo City Police Office lang nga personnel, mga pila lang kabilog ang personnel naton dira? So diri sa aton Bombochar ang aton diri nga organic 890 kami. So may-ari makita din subong at present nga 50 plus nga augmentation, no? So more or less mga sulo-sobra lang kita diri 1,000 ang total strength naton diri sa Iloilo City Police Office. Based sa atong estimate, at least ang aton diri, at least hindi magnubo sa 1,000 ang i-augment naton diri sa Dinagyang ngaling sa ibang mga provinces. Okay, so mga gid ni bulig sa regional headquarters, sir. Yes, the same thing Bombochar sa paghiwat dito sa maskara sa Bacolod, no. Ay actually diri sa aton sa Iloilo City Police Office, no, mga hindi magnubo ta sa 150 plus. 150 plus ang aton diri nga ginkuha sa Iloilo City sa mga personel naton nga gin-augment man dito sa Bacolod City. Mo na gani nga akon man si mga ginapaningwaan umpisa pa lang sa magliligad ng mga semana gina-intensify gid naton ang ilabi na gid ang pagkandak naton sa checkpoint sa Kagabihon. Ang mga borders naton diri o mga main entrance naton diri pasulod sa siyudad sa Iloilo hasta na mag-aga na ang ginapakandak gid naton sa checkpoint operations kag police visibility diri sa siyudad sa Iloilo. At least masanay na ang mga nagasulod diri sa aton sa Iloilo City na pagsulod nila diri, at least may mga naka-in place kita dira ka mga checkpoint operations naton para maging safety man o ma-maintain naton ang placing order nga wala kita sa mga untoward incident nga matabo kag wala sang kontrabando nga makasulod diri sa aton. Nabatian ang pahayag ni Police Colonel Leo Batiles, ang director sang Iloilo City Police Office, Bombo Champ. So amoy na ang iyan nangin pahayag nga duha nga 3 ka semana pa lang ang nagligad, nagumpisa na ini sila pakigsapol sa Iloilo City Government kag sila mismo sa Iloilo City Police Office among nagaumpisa na sa ila sini nga security preparations. So kung may ara sila sang iga-deploy nga 1,500 tanan ka pulis, tungaon ina nila sa duha ka grupo Bombo Champ para 24/7 may ara sa nga police presence kag police visibility sa bilog nga syudad sang Iloilo. Kag amo ina damo gid ang gina-require nga police personnel sa subong kay ti sa impormasyon man nga nabaton ni Colonel Batiles, damo sa nga aktibidades nga igalunsyar subong ang Iloilo City Government para sa nasambit nga selebrasyon. So gina-intensify na subong pa lang sang kapulisan ang police deployment kag visibility nila para sa subong pa lang masanay na suno kay Colonel Batiles ang mga tawo nga gagwa sulod diri sa syudad sang Iloilo sa presensya sang kapulisan. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid na Bombo Chari sumagpaw sa imo siniya nga follow-up report. Duha man ka tuig ka ginhidlaw kita sang aton sini nga kinandan nga selebrasyon sang Dinagyang Festival nga kung sa diin ining Dinagyang naghalin iya sa root word nga dagyang, of which nga nagakaulugan siniya nga saot magkinalipay tibangod sang pandemya. Ginpaiway ining pagsaulog naton sang festival. Sa matter of fact, hindi lang iya Dinagyang Festival, kadamo pa sang mga festival nga ginpaiway ang selebrasyon or traditional way of celebrating a festival nga kung sa diinti week-long ang activities antes pa man iya maglabot sa highlight, no? Highlight na to di Sabado Domingo, batang kung sa ano pang ginabantayan gin sa tanan ining Domingong adlaw bangod man nga ti amo ining balantayan siniya banwa ang Dinagyang Ati Tribes Competition nga ginapangayawan pa sang nagkalain-lain siniya nga mga turista halin sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan just to experience ang Dinagyang Festival. Kadamaan sa mga turista, makapila naman kabes nga nagbalik-balik diri kay mayara gidya sang lain kag daw hindi matupungan
nga eksperyensya ang ila kung sila ang magkari kag maglantaw live sining dinagyang festival or magselebrar sa dinagyang festival. Hindi lamang gina-feature diri ang dinagyang festival, kundi lakip naman sina diri sa aton sining mga kabomboy, hindi kita magkalipat nga ang aton sining ginasaulog or ginaselebrar in honor of Señor Santo Niño. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Di magluwas sina, kadamo man sa mga lugar na nagahatag sang kabilinggan abisa kay Señor Santo Niño, just like the Ati-Atihan Festival sang Aklan, Sinulog Festival sang Cebu, pero lain gid kuno ang dinagyang festival sang Iloilo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Magluwas sina, bangod nga ti ang kinanda naton nga pagselebrar sang dinagyang diri sa syudad sang Iloilo, kadamo sa mga aktibidades, pero isa sa mga ginakalangkagan gid amo ang display kag pagpatilaw sa aton sa managkalalain siniya nga Ilonggo Cuisine nga gina-feature sa aton siniya nga mga food festival. Tisa karon gani as early as October, kung di ko magsala, or the first week sa November, sa mga kilid sang dalan, amat-amat na iyang nagatuhaw dira ang mga kiosks para nga mag-feature sang mga manamit nga pagkaon diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sining mga kabombo. So bangon man sining mga events nagakadapat lamang nga ang aton siniiyang nga mga bisita, ang mga pumuluyo, ang makaangkon sang worry-free environment. Tiyang una gid sinadira nga kabalakan naton ang seguridad sa mga taga-syudad sa Iloilo, kag subong man seguridad sa mga nagabisita diri. Nga after 2 years, maka-eksperyensya naman sila liwat sang tumalagsahon siniya banwa or once in a lifetime nga pag-experience ang ginatawag nga dinagyang festival sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Ti dako karon ining challenge sa bahin sang Iloilo City Police Office nga magdiliher sang pagmintinar sang peace and order or law and order diri sa palibot sa syudad sang Iloilo. Kay ti makabig ini naton iya nga sa mga sinimana or a week before or days before sa highlights ng Dinagyang Festival 2023, asod-asod naman nga mainadlaw ang lauman naton nga may mga nagkalain-lain sining aktibidades. Lakip na diri sa aton siniya nga mga kabumbo ining ginabantayan man sa mga tumuluo, no? Mga deboto ni Señor Santo Niño ining religious sa sadsad. Nga kung sa diinti sa kinaanda naton iya, tuman kadamo sa mga dibutong upod sa sining rehilyoso nga kahiwatan or hilikoton, no? Sa aton sining mga kabumbo. Ti bangod man sa pagkahidlaw nga sa duha ka tuig, although nga may ara man kita sa dinagyang online, pero lain gid yang eksperyensya, lain gid yang kahiwatan kung personal nimo ini nga maeksperiensyahan sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. No? So ginaantisipar na sa tanan nga dagsaon kita sa tuman kadamo sini iya nga mga bisita, local and foreign tourist sa aton sini nga mga kabumbo. Tibang basta gani damo tawo, damo turista, local and foreign,
ikogid inang mga tawo nga may mga malain sini nga tinutuyo kag ang ila sini iya nga puntaria among magpamintaha sa ila sinisig kaparyo. Just like sang mga tuklo, so on and so forth, kag subong man ining mga naga palaptas ang illegal nga druga. That is why nga ang Iloilo City Police Office sa pagpamuno ni Pulisa Colonel Leo Batiles nagpahayag nga ginatimpranuhan pa nila ang ila siniiyang security preparations. Hindi lamang kay sa mga bisita ni kundi lakip na sa mga unexpected kag subong man mga unwelcome kung tani nga mga sahi iya sa mga tawo nga may mga malain sini nga tinutuyo now kag hindi iyang pagsaulog sa nga dinagyang festival or pagselebrar sa nga dinagyang festival ang ila sini iya nga kari or pagkari diri sa syudad sa Iloilo kundi ang pagpamintaha sa ila isig kaparyo. Sa aton sini nga mga kabombo. So ang ICPO karon ginalantaw nga magakinahanglan sila sang 1,500 ka mga personnel kag pagatungaon sa duha ka grupo agud nga i-deploy para iya nga may 24 oras kita nga kapulisan nga available nga mintinar sang kalinong kag katawhay sa aton sini nga pagsaulog. This time, face-to-face, dinagyang festival. 50 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 12. Sa aton sining nga pagpanumbalik Banwa, check karon naton ang Lechon Avenue, gaginlunsyar sa Banwa sa Tigbawan. Ini kabahin man, agud iyang mapuslan pa ang mga baboy sa aton sini nga mga kabumbo. Now, kiti kung wala sa mga kasubong sini iya nga mga videos posibles mabutang gid lamang sa pierde pagpamurdoy sang negosyo kagati siyempre sang capital investment sang mga hog racers naton. So ang Banwa sang Tigbawan naghimo sang lihok nga magpatigayon sa Lechon Avenue. Kag ang Banwa sang Santa Barbara gani mayara sila sa pagahiwaton man nga Lechon Festival by November 20. Sa aton sining matag palamati, istorya naton inabalik or padayon sa aton sining pagpangalagad diri man sa bumbuhanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumbo. Ang Pasko, panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man. 7 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Anong plastada sining Lechon Avenue dira sa may Banwasang Tigbawan? Ang Banwasang Tigbawan malapit iniiya sa Banwasang Uton. Nga kung sa niinti among una nga nakonfirmar ang kaso sang African swine fever. Ang Tigbawan naka-record man sang African swine fever case. No, kalakip na sang kaiping sining mga kabanwahanan man. Ang Santa Barbara, ang Alimudyan, kag iban pa. No? Pero sa Banwasang Tigbawan, nakapaminsar sila sang daw kasubong iyang ti pamagi man agun makabulig sa mga hog racers. Ginlunsyar ining Lechon Avenue. Ano pa ginang dapat aton mahibaluan sa sining Lechon Avenue sa Banwaya sa Tigbawan? Si Bomboria Mumblan may follow-up report. Bomboria, sa report please come in. Bombo Cham, sa ato mga kabombo, ginpatigayon ang kauna-unahan nga Lechon Avenue sa Banwa sang Tigbawan. Ini man ang isa kalihok sang nasambit nga Banwa agod mabuligan ng mga hog racer sa ilang negosyo. Sa interview sang Bombo Radio kay Sky Torico, Supervising Tourism Officer sang Banwa sang Tigbawan, iya ginpayag nga week-long celebration ini kag isa ini sa mga aktibidad para i-patronize ang kaugalingon nga produkto.
Ang Lechon Avenue ang ara sa karon sa Tigbawan Public Plaza sa mga luyag magbakal kag magtambong. Para sa dugang nga detalye, aton pamatian si Sky Torico, Supervising Tourism Officer sa Tigbawan, Iloilo. Ginatawag namon ini nga Lechon Avenue because it's a designated area or street wherein ang mga interested parties naton or manog lechon pwede gid makabaligya sang ilang lechon provided nga may mga necessary sila nga permits and coordination sa aton nga LGU. So this activity is an initiative of the LGU para mabuligan ang aton nga mga manog baboy nga mapadasig pagwa ang ilang mga stocks as a mitigation man naton sa ASF subong nga kung sa diin ang Tigbawan is one of the pink areas na-identify no kay ingod lang kita sang banwa sang uton kag hindi ta mapaktan kung when kita pagasudlan sang virus. So that's why nga si LGU through consultation man no with the local Culture, Arts and Tourism Council as well as mga concerned nga stakeholders. So amoy ni siya ang nauna naton nga activity while waiting for the pork festival nga gaan man sa assistance ng aton sang provincial government. Pila ni ma'am ka mga lechon ang ara subong sa Tigbawan Plaza? Kay subong lang man kami nga semana sininagi patigayon ma'am no isa pa lang ang nakakommit nga magbaligya subong amo na ang si Ma'am Risa sang JR Lechon but may mga interested parties naman nga nagkadto sa my office kagina and nag-message man kung paano sila nga makapartisipar man sa sini nga activity no kag ang inibala nga activity naton gina-open siya ma'am sa interested parties basta mag-coordinate lang sila sa opisina para nga mapatigayon taman ang masulhay nga pagplastar sang ilang mga produkto. Kay week-long activity ini Ma'am Sky, ano ni ang imbitasyon mo man sa mga Tigbawenyo kag pati man sa mga hog racers nga pwede nila pagadalon ng ilang mga baboy para makaintra man sa ini nga Lechon Avenue. Okay. So gina-encourage gid nato ng aton mga kasimanwa diri sa Tigbawan nga magsuporta no magbakal man sang lechon sang aton mga kasimanwa para mabuligan man ang aton nga mga hog racers nga mapadasig ang pag-dispose sang ilang baboy at the same time ang aton nga manog lechon man no nga maka negosyo man kag to help promote man sang ilang mga nagkalain-lain nga negosyo like kung ikaw nagparticipate ikaw dira so maging popular man ang imong lechonan and at the same time we want to make this lechon accessible sa mga Tigbawanon nga gusto gid magbakal no para nga hindi na sila magpalusot or mag-try nga magbakal sang lechon sa iban nga banwa or halin sa city kag pasudlon pa sa Tigbawan kay diri mismo sa banwa is accessible katama ang lechon. So kung may mga okasyon ang aton mga kasimaryo or may mga parente sa syudad o kung sagwa sang Tigbawan nga nagatuyo papunsyon o kung mag-celebrate so palihog lang diri na lang kamo bakal sa banwa sa Tigbawan kay gina-avoid tagid ang pag-transfer sang pork products para malikawan man naton ang paglapta sang ASF. Nahibaluan nga yara sa pink zone ang banwa sang Tigbawan kasubong man nga kaiting ini nga banwa sang uton kung sa diin una na record ang African swine fever sa Iloilo, Bombocha. All right, so I stand corrected wa igiliya sang kaso ang Tigbawan sang African swine fever pero ang pamangkot sini Bombo Ria taga syudad ako sa Iloilo para support man sa mga hog racer sa banwa sa Tigbawan makadto ko tubi dalon ko babakal ko pulo ka kilo tapos dalon ko di sa city pwede na. That I am not sure yet, Bombo Cham, pero ining aktibidad ang open sa mga Tigbawenyo, Bombo Cham. Aton pa rin na i-confirm kay Sky Torico kung pwede bala ang mga taga-syudad ang magtambong sa nasambit nga Lechon Avenue. Sige. Report nagikan sa banwa sang Tigbawan ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent over all number 1 sa Iloilo, Basta Radio.
Bombo! Salamat kid Bomboria sa imo siniyang follow-up report. May kantanan sa sining Lechon Avenue. Pamagi man nga parang mapadasig kuno ang pagwa, no, pag-dispose sang baboy sang mga hog raisers dira sa banwa sang Tigbawan. Kag ti syempre hatag man sang pagtamod sa mga manog litson, naganegosyo sang litson. Sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Sa mga keeping dira nga mga kabanwanan, kung gusto nyo magkaon litson, padulong lang kumutos banwa sang Tigbawan, no? Kay may Litson Avenue tusla. Sa aton sini nga mga taga Palamati karon kag siguro ini man ang isa sa mga pamaagi kay kun lantawon naton kung wala sa mga kasubong sini nga mga hilikoton. For example, sa banwa karon iya sang Tigbawan may ara nga daan sang pagpanghugot karon sang pamaagi man agud nga magpagwa sang imo sini iyang baboy para nga hindi dugangan ang huol sang mga hog raisers dira sa banwa sang Tigbawan. Tiyan mo ning isa sa mga pamaagi para nga mayara sang bisan pa paano may balik man sa mga hog raisers ang ila sini iya nga capital, ang ila sini nga investments. Sa aton sinimatag Palamati 5 minutos sa kaligad sa tak na kalauna. Standby sa kay Bombo Jomar Villa, i-check tang iya sining linya ini may kantanan sa ginpalabot iya nga concern sa isa iya ka Facebook ka follower naton nga kung saan nakuhaan niya sang video ang pagbaisay sang traffic enforcer kag sang isa iya ka driver sang public utility jeepney sandig sa panaysayon sang aton sini iyang kabombo ka mga 20 minutos kunong kalawigon sang pagbaisay sang driver kag traffic enforcer. Si manong driver nag name drop pa sa pangalan ni Mr. Jack Kunlo. Ano ang ila sining baisan, anong ginhalinan sang pagbaisay sang traffic enforcer kag sang driver sang public utility jeepney? Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Jom, sa report please come in. Kadismaya sang pila ka mga netizen ang ining natabo nga pagbaisay karon sa tunga sang isa ka public utility jeepney driver kag ginapatihan katapo diri karon sang traffic enforcer, no, sa Public Safety Transportation and Management Office na tikayo naton diri karon Bombo Champ na pakigangutan ang isa diri karon ka concerned citizen nga nakakuha mismo sang footage sang natabo ining pagbaisay kasi isa ini siya, no, sa mga pasahero nga nakasakay sa jeep sang nagluntad ining pagbaisay sa tunga karon niya sang sining magtimbang nga bahin. Napakigutan naton diri karon si alias Jan, isa lang karon ka concerned citizen. Bali nagsakay ni siya sa jeep nga highway kani sa dito ya sa may area sa Tansa. Makadto ni siya tani diri karon sa may bahin niya sa Tagbak. So nagsakay siya sa Likanes nga jeep pabalik. And pag abot diri sa may bahin sa diversion road sa may distrito ya karon sa Banduriao, before sa dako nga mall diri sa may Nasambit karon nga lugar, nag-pick up sang pasahero ang isa ka jeep nga ginsasakyan niya. Kag pag-abot sa punta nakibot lang ni siya nga paparahan sang isa ka traffic enforcer kag ginasita kung nga nag-pick up siya sa pasahero sa hindi iya loading zone. Kag kung ang taon nato ti zone han patani to ang pwede ya makapundo ang jeep agod nga mag-pick up ya sang pasahero. So abot nga abaisay sila kay ang jeepney driver nakita ya pagid ang isa ka taxi nga nagpapanaog man sang pasahero sa tunga iya sang pedestrian lane. Tiya mo to nga ginbais man sa may traffic enforcer nga kung nga away ato ginsita ang taxi driver nga ti kun ang taon pati unfair man sa part niya nga ti tadi duwa sila ang ginasita abi bangod nga ti nakabiolate man tong taxi driver. Amo to nga ti nagbaisay sila nga ti for almost mga
20 minutes ni ang pagkuha sa video. Pero gin pang utod-utod lang ni Bumbot Champ sang sining ni alias Jan. Kagati amo to ang ilang sining gin baisan abing nga duwa kati nakatugas ang hool sa mga pasahero kay ti why sila nagpanaog ini no naghulat gid sila hasta nga ti matapos ining pagbaysay sa nga sining traffic enforcer kag ining driver karon niya sa public utility jeepney hasta sa ulihi nga naka-mention pa ni kani ang driver sang jeep nga tawgi si Mr. J. Conlo. Amo to nga baysay pagkidadugang atubtob nga ti na sa iradam na solihi nga why la to ginkuha tong license kay di man kuno paghatak sa driver sang jeep ang sining driver's license kag ginkuha na lang tong pangalan sang driver at the same time ti ang jeep to ginkuha lang to details sang isa diri karon katapos sang traffic enforcer di yaman ma-determine kung ano tong pilido kung anong pangalan sang traffic enforcer pero ti sa ila sini nga paglantaw diri Bumbot Champ sang ani alias Jan ti may kapaltahan gid man no ang driver sang jeep at the same time ti tani ang sapat mo sa PSTMO nga ginasita ya bantoy no ang driver ya sang taxi nga nagpapanaog sa bahin niya sa pedestrian lane pero nakabati pag hindi si alias Jan nga sa pag-explain sa ning traffic enforcer nga ang balya kuno to sa driver sang jeep bisan di lang kuno pwede ya makapa-unload sa pasahero ang mga taxi Bumbot Champ ti amo pagid na do nagibwal pagid do ang driver sang jeep nga hasta ka tinaglawig ang ila sini karon nya nga pagbaysay ipabati tabla si alias Jan sang may interview diri sang Bombo Radio. Halin ako sa may Tansa, sa Zone 1, nagsakay ako sa Liganis nga jeep. Tapos, going to SM City ako. Kaya ito makommute ang ko tani dito to sa terminal sa Pisty Buwok bala. Kaya pag going to Tagbak terminal ako, ay gusto ko aircon na lang sakyan ko mo para kabarato ako. Galing, paabot namon sa may boardwalk, unahan boardwalk. Nag-pick up ang Liganis nga driver sang pasahero. Dasig man lang. Siguro padiparahan sang sang traffic enforcer pag abot sa may loading unloading area, yung paparahan siya. Amo to nga kagin nambalan tigin karon pag pundo ya nakita man siguro sang Liganis nga driver ang taxi nga nagpapanaog sa pedestrian. Tapos nangabalang traffic enforcer nga muna tatanaw ang lisensya mo. Mana nga dakpon mo ko ang taxi driver gani way mo gindakop. Unfair man sa akon. Bali ang jeep nga to driver nagkuha pasahero sa hindi loading and unloading. Oo. Okay, so ang driver sang taxi si Mado nagpanaog sa pasahero sa Oo, nag-abtanay sila to kay naging papundo dito sa may loading unloading area ang jeep nga Liganis mo. Pag-abot dito sa may loading unloading, after may pedestrian lane, kita mangguro sang Liganis nga jeep nga driver ang taxi nga nagpapanaog sang pasahero. Kaya mo to basihan niya man nga hindi man siya magpadakop kay way mo to gani indakop ang taxi driver. So nagbay lang daw baysay sila. Actually, ginkuha man lang to siguro sang traffic enforcer ang ngalan sang driver kay hindi niya paghatag ang ang lisensya niya. Oo. Pero pero maging sulat man siya, wala lang gid ko kung gin-issuean niya to ticket. Tapos doon nagbaysay pagid kuno nang sila nga duwani nga gina-insist gid sang driver sang sang jeep nga tani dakpon tong taxi driver pero ginrasonan pagid ka traffic aid. Oo, gina-insist niya gid hindi man na fair man sa ako karon kun ako dakpon mo ang taxi driver ni mo yung pagdakpon ano bala traffic aid man na ginahimo ko lang ako ng obligasyon man na siling niya ginahimo mo gani obligasyon mo dapat patas tanan kami dakpon karon ko lang dakpon mo atong taxi driver wala unfair man na sa akon isang taxi ang driver sang Liganis nga jeep. Nga kuno waya gindakop ang taxi sir anong explanation? Kay ang explanation sang traffic enforcer
wala man na sila designated area nga loading unloading kundi na lang sila ya kapondo pwede gid na ya ang taxi. Oo. Kamo yung mga jeep ya sa loading unloading area kamo yung mapundo. Pag mag-pick up sang pasahero. Kamo lang siling sang sang traffic enforcer. Nakilala mo to apelyido ka traffic enforcer first name niya? Wala ko idea sa pero ara lang sa video sir kay ginbidyohan ko sila kabalong yung videohan ko. Ay kami biktima man wala yaong kami hulat. Puro almost pilak minutes to sering mong hulatos Jeff? Ang uli na to akong ginbidyo. Actually mga dalagan 20 to 30 minutes pundo namon didto. So huol sa inyo man nga pasahero na? Huol kay simple kadali kami may business pa ko ya. Nga ginalagas man. Suway ka mo nanao gabi or ngita laki ba sa lakyan? Wala naman kami kay alangan bawian amon to ang driver sa amon flipping nga masaylo naman kami another naman mabayad naman kami. Ang inyo na tani nga kun masital sa malipot nga. Oo nga dasigay man lang tani to kung ihatag lang iya driver's license dako dako. Sig man lang to yung transaksyon nga to. Kung anong tabo sulihin na sayra na na kwatong license agin man? Wala yan makuha, ang ngalan lang sang driver iya ginkuha. Kay hindi man sang driver paghatag iya lisensya mo. Kay kalabot pa to sa istorya nga tawgan ay may tawgan pa to sila si Dicondo kag si sino to? Si Michael sino to ya? Sino gambal nga tawgan si Dicondo, si Sir Jack? Ang driver. Kaya may isa pagid sa nga siguro sila man nga toda guro may tawgan ang driver dali lang gid man kay tawgan ko ni amo ning tawo. Sila sang traffic enforcer sige tawgi para mabalaan ta karon kung sino ang eksakto. Kaya ako nga siling sa traffic enforcer sige man kay para mabalaan ta karon kung sino gid ang eksakto sa aton. All right. Amo to si alias Jan Bombojan. Ate Bobotsam. Ate ang yung tapagidire karon kalarohon kun tok pamatuod ang hambal sang traffic enforcer nga tiang mataksi ay bisan din na kuno pwede madulog. Bisan din lang pwede ma-unload o unload sang pasahero like this sa mga POJ dire sa may syudad. Dapat sa designated nga loading and unloading zone. Ati ang diversion road daan traffic discipline zone. Ati kung mag-violate ka na karon it means nga duway ka disiplina ang agwada karon sa mga driver. Babutsam. All right. Ari bala mo Joms kabahin sang pagbaisay sa traffic enforcer kag sang driver para nga saksiyan man sang aton siniya nga mga kabombo. Nakabayulan ko pero kay na kung taxi nga lang walang kita ko. Unfair na desisyon. Hindi ka kasi nung nabiskandihin. Sir, may loading, unloading, visit-vision area kita. Hindi sir. Tawagin kasi di ko nung imamati ko. Ako taga Mario, pero ako. Ang tawagin kasi di ko nung imamati ko. Kung sa diyan ang loading and loading. Alright. So, kabahin na sang pagbaisay sang public utility jeepney driver kag sang traffic enforcer. Sabahin sa traffic enforcer, ginexplikar niya man nga may ara kita sang designated loading and unloading area. Kag ining sa mga taxi naman iya, away sila sa specific siniyang loading and unloading area. O galing, ang punto naman sinabanwa kay traffic discipline zone na day. Ang tawag sige ni, ang diversion road. So, anong plastada sinadiri sa aton sining mga kabumbo? Wala na resolve ang issue sa tunga sa driver kag sa traffic enforcer. Kay ti, isa kang isa may ara sang rason
Pero ang ako lang sinadriya, hindi naman guro maglabot sa punto nga kinahanglan patawgan gid si Mr. Jack Kunlo just to explain sa kung anong plastada sinadira sa aton sini nga mga kabumbo. Ini kon ang traffic enforcer nga naga-implement sang ordinansa ang well-versed kag kumbaga naintindihan niya bala kung ano ang kaundan sining nasambitan sina iya karon nga ginapatuman niya ang ordinansa kag kung anong gin-violate dira sang driver, of which nakita naman naton nga gin-explicar niya man sa aton sining nga mga kabumbo. Pero Aryo, para once and for all may sayra naton ini sa aton sinimatag palamati, Bombo Jomar, tawgan naton si Mr. Jack Kunlo kag hibaloon ini, Joms. Kita na lang matawag mo, champ. Why gay problema? Kag sa video, ganito na ba ti antadugin ako maganisang driver nga ti nakabayular sa kuno pero naka-mention sa nga unfair. Tiya mo to siguro posible nga nakita itong taxi iti nga ti waya magin gin saway o kung gin sita ato bumutsam ti mayo na kung mapatag pagit karon ni Mr. Jekon lo bumutsam. All right, sige. Ini si Bombojo Marvilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sini nga follow-up report. Ang aton sinadri para iya nga resolve naton ining nasambitan karon iya kag nasambitan nga issue kag hindi na naton gusto pa nga may mga kasubong siniya nga instances nagaklinabo hilabi pa sa mga mayor nga dalanon. Kay ti ang concerned citizen naton hambalya sa inya ti huol niya para sa amon nga mga pasahero kay na-delay ang amon sini iyang transportasyon or ang amon sini nga travel kay ti nagbaisay pa sila iya sang kinabulubanta mga 30 tubtob 20 minutos, 20 tubtob 30 minutos sa aton sini karon iyang matag palamati kay ti hindi magpasumaling isa kag isa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, hibalo nato na kung ano ginman bala ang insakto sina diri sa aton sini nga mga kabumbo. Ang punto sang public utility jeepney driver nga unfair ang traffic enforcer kay ang taxi to gani nag load or nag-unload man sa nasambit sining area pero way gindakop. Ti kinakita sa jeepney driver ginilog niya man. Karon siya yang gindakop. Pero ang sa traffic enforcer sining niya sir, niya may designated loading and unloading area para iya sa mga public utility jeepney. Kagway na diyan nalakip ang mga taxi. Ano ginman bala ang insakto sila diri? We have on the line si Public Safety, Transportation and Management Office Head, Jack Kunlo. Sir Jack, si Bombo Cham, good afternoon. Live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Bombo Cham, mayong hapon, mayong hapon gid sa atong tagpalamati. Gin-share ko man sa kay Mr. Jack Kunlo ining video nga gin-share sa aton sa aton sining kabombo kag hibaloon naton kung ano giman balang plastada sila diri kay mismo si Mr. Jack Kunlo nakakita man sining video. Sa video nga gin-share namon sa imo Sir Jack, ano ang imo sini nga assessment diri? Yes, Bobo Cham, una thank you gid no sa inyo sa Bombo Radio sa pag-share sa atong video. Una Bombo Cham, nung in-review nato ng video, daw ang initial no naton pagtan-aw daw wala man gid sang fault sa side ng aton nga enforcer because ang ginasayad ang driver nga gindakop siya sa hindi designated loading and unloading kag may violation siya. So gintud doon niya ang taxi, gina-question niya ang aton traffic enforcer nga away gindakop ang taxi. Bombo Champ, kung dakpon ikaw hindi ka pwede manudlo, Bombo Champ, no? So hindi man sila nga kung indakop ikaw, itudlo mong iban. Kaya kung may violation na, may time gina nga madakop gina sila or dakpon naman na sila. Galing nga timingan man nga ikaw ang muna gina-apprehend. Ikaduwa Bombo Champ, kaya ang ginasite niya ang taxi. Kaya may loading and unloading no duwa mo itong ginahambal niya. Bombo Champ, laruhon ko ang pamangkot. Una, ang aton lang nga mga PUJs, public utility jeepney sa syudad, ang may designated loading and unloading. Bombo Champ, as per ordinance naton. Ang mga taxi naton Bombo Champ, ang ilan ng services is door-to-door services ni sila, no?
So wala ni sila ginabutangan sang designated nga loading unloading except nga 15 meters away from intersections naton kag mga driveways naton na Bombo Champ, no. So bisilingon makapadulog kag makapasaka sang pasayro ang mga taxi basta sa insakto lang nga lugar kag hindi sa mga driveways kag 15 meters naton nga mga intersection Bombo Champ. All right. Sa diversion road ini natabo Sir Jack kag dira traffic discipline zone. Sa gyapon na mambal naton balang ati why iya sa magin violar ang taxi as long as sa kilid man siya sang dala nato nagpapanawog or nagpick up abi sa iya sini nga pasahero? Yes, Bombo Champ, no. Wala siya magin violar because wala kita sang ordinance nga hambal nga dira ang designated loading and unloading sa mga taxi naton Bombo Champ. Sa diversion naton may designated loading and unloading ang mga public utility jeepneys naton na Bombo Champ, no. So dapat dira na sila matulog no nga designate naton. Ang stretch ng aton nga diversion road is a discipline zone na Bombo Champ, no. So amo ni abing franchise ni taxi, no. Wala ni saya naghambal nga kundi na sa pwede madulog kag di na sa pwede makapasaka pasahero Bombo Champ, no. Kay ang ilaya services na door to door type ni sila Bombo Champ sa aton, no, dire. So that is why ang aton nga jeep because is mass transportation saya, no. Bislingon damo siya ginakarga. So may mga designated ni saya nga mga loading unloading Bombo Champ. All right. Okay. Now, Sir Jack, anong inyo sining isa sa mga concern abi sang commuter is that nga nakatugas ang huol sa ila sini iyang travel time. Anong advice sa mga traffic enforcer sa pag implementar or pag-enforce sabi sa mga ordinansa ta kung nagalabot sa punto nga ining mga dakop or mga violator nagabais. Anong advice nagikan sa imo sini nga opisina, Sir Jack? In fairness man, na-explikar man ni Mr. Traffic Enforcer nga may designated area kita para lang niya ugaling sa mga PUJ nga loading and unloading area. Ang taxi iya wala na naton malakip sina dire, no? Na-explikar niya man ina. Ugaling kiti amo ni lang isa sa mga luyag man naton malikawan ang pagtiner kiti kung may rason si traffic enforcer nga ginasandigan niya aton ordinansa, may rason man si driver or ang violator, hindi man abi ang driver gani, pero kalabanan abi nga mga driver daan Sir Jack, damo-damo pag hindi na balaan mo. Anong advice naton para nga hindi na malikawan ta na mga kasubong sini nga binaisay sa dalan, Mr. Jack Kunlo, sir? Yes, Bombo Champ, amo na parang ang challenge gidira, no. Kasi may driver gid nga gamit oras, no, sa pagbais. Although kung hindi gid siya Bombo Champ, no, but most of the time dapat naindugan gid sang aton nga traffic enforcer ang pag-enforce no sang violation nga nakita niya. So kung tan-aw sang driver na wala saya sang violation kay hindi insakto, mayara kita yung process, no. Pwede gid ka kadto i-contest ang apprehension sa ila Bombo Champ. So ang amon Bombo Champ kung gadugay na dapat i-enforce na gid ya nakuha ang driver's license. Kung hindi Bombo Champ, so hindi na siya magbayis. Kung PUJ sini siya kuha na siya namon ang plate number kag ngalan sang jeep, no, Bombo Champ, kaya mo na sa ubrahan report pakag ko sa LTO kag sa LTFRB Bombo Champ, no. So para makat na ang pagdaisay. But kung di sabi nag-take time ang pagbais, no, sang aton enforcer kag sang aton driver kay because garasyon ng isa, so gasab tanay. But ang amon dira nga kung magdugay na, no, usually ang amon niya dapat supposed to be ang pag-apprehend mo na sa driver, hindi na siya maglapas mga 2 ka minuto kay dapat ginaristahan mo na siya, no, sang iya nga violation. But kung kapatid ang driver nga ang most of the time ang very challenging kung hindi ipaghatag yung driver's license. Na kung hindi ipaghatag, kung na medyo dasig na dugay ng maisay, dapat ma-decide na ang enforcer naton nga i-let go yan ang pagbais, kwaon na lang ang plate number kag ang design o kung ngalan sang jeep no kung operator nga ara nagpaskil sa jeep man, no, sa ngalan sa aton nga sa kilid sa aton nga jeep para nga ubrahan lang namo na report pakadto sa LTFRB kag sa LTO Bombo Champ. Aha, all right. Ang amusan to yang violation ang hindi pagsunod sa loading and unloading. Anong matawag naton atong violation kung tani isang driver kag pila adtong penalty sininiya, Sir Jack?
disregarding sa Bombo Champ 200 pesos, no? 200 pesos ina sa aton nga violation sa Bombo Champ. Disregarding 200 pesos kung maglabot sa punto nga i-report ikaw sa LTO kag sa LTFRB, dako pagid nga huol ang posible pang tubangon sang driver kung magpakatig-a pagid siya in the near future. Abi sa iban pagid sini nga mga instances, dako pagid nga huol ang matuga sa driver kung klaro man lang iya nga nag-violate siya kag na-explikaran man siya sa nga traffic enforcer. So much better nga mag-ano na lang siya, iatag na lang iya sini nga driver's license, or kung ano dira magtuman na lang siya sa kung ano man ang apayag sa nga traffic enforcer, Mr. Kunlo, sir. Yes, Bombo Champ, because kung makalabot na kita dira sa LTFRB kung sa LTO, mas tako na ang penalidad kung makita nga may violation sa Bombo Champ. May complaint no rin mismo sa aton man sa city government through PSP mo Bombo Champ. Kag isomon ina siya ang operator kag ang tagiya sa franchise sa Bombo Champ sa LTFRB with regard sa complaint nga ipadala naton sila. Nga kung sa diin nga pwede nga butang sa alang-alang man ang ila franchise because ang ila certificate of public convenience ang ila franchise or CPC pribileyo na ang ginatag sa ila na nakabutang na dira nga magsunod sila sang layi sa aton dalanon na Bombo Champ. All right. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time. Maayong hapon sa liwat. Salamat kid Bombo Champ kag maayong hapon liwat. So klaro adto sa aton sini nga mga kabombo as explained by Mr. Jack Kunlo nga ang loading and unloading naton sini iya nga mga designated area para lamang sa mga public utility jeepney. Wala na diri iya malakip ang mga taxi sa aton sini karon nga mga kabombo. Gin-explikar man sang traffic enforcer ang violation o galing kiti hindi kidya magpasulabi si Mr. PUJ driver kay sinya taxi gani do confirm naman mo sinya mo sadto. No? So hambali Mr. J Kunlo sinya ti hindi na kita maglabot sa punto nga tudloanay pag kita itudlo mo tong kung sino nagviolar o mo sinya mo sadto. Ikaw kay ikaw yan nadakpan nga nagviolate sa isa ka traffic ordinance, nagakadapat nga pangatubangon mo ini. So 200 pesos ang disregarding sa aton sini nga mga kabombo. Huol ko madakpan ka pero kung hindi ka maglapas sa aton sin mga ordinansa, mga traffic regulations, why man sang huol nga matuga sa imo? Di ba? Kag amo sining luyag naton nga malikawan nga maglawig ang pagbaisay sang traffic enforcer kag sang driver or apprehended driver tuhoy sa violasyon. Kung sinong may sala, kung nga nagapanindugan nga ang driver, way sala, ang enforcer nagapanindugan nga may sala. Tiyang imuon sini sa mga traffic enforcer, sa aton sini mga kabombo, as per advice by Mr. J. Kunlo, sinya ti ko nagapakatig-a nga maghatag sang iya sini nga driver's license, no, or mag-comply sa aton sini nga mga kabombo, ti i-record lang dira sa traffic enforcer ang plate number, ang pangalan sang public utility vehicle, kagimuan nila sang report i-forward sa Land Transportation Office kag sa LTFRB. So mas dako pagin nga huol para iya sa driver nga natungdan kung magpadungol pagin ini siya sang sa magbayad siya sa 200 pesos bangod giti samo sadto iya nga hugada ginako man ni Mr. Driver nga naka-violate siya pero ang iya sini nga punto nga ako nung way gindakop ang taxi driver ti why na to iya sang labot ang taxi driver as explained by Mr. J. Kunlo sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Kag sa sunod mas maayo siguro kung likawan ta na mga name dropping nga ti tawag ito si Mr. Kunlo kay pamatian ko, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati bilang driver kung tani insindihan man nila kung makakita sila gani sa traffic sign but silingon ang traffic sign pwede or hindi pwede, no? Kay ti may mga designated areas nga loading and unloading kag may ara man niya sa mga areas nga hindi pwede ang loading kag unloading. May nakabutang na dira nga no loading, no unloading. Ugaling kiti ang isa pagid iya ka perennial problem naton Mr. J. Kunlo, sir, may mga areas nga loading and unloading nga kung lantawon naton ang purpose na dira mapundo ang salakyan para nga
ang pasahero masaka ukon magpanaog. Ang nagaklinabo galing iya sa masami nga makita naton sa mga mayor nga dalanon, nagapundo ang salakyan kag nagahulat sang pasahero nga masaka. So hindi na naiya loading and unloading, waiting na naiya sa mga tinaga pagani iya sa mga commuter. Sinyara naman ginimo naman nila terminal ang loading and unloading area. Isa man ina sa mga nagakos sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Ti dapat sibaw-sibawon man na sa mga traffic enforcer kag sawayon ining mga driver sang di pampasayro nga salakyan nga hindi dira maghulat, hindi dira iya nila paghimuon nga terminal ang nasambitan sini nga area nga designated for loading and unloading sang pasahero. 34 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri. I-check naton si Bombo Angel Latan. May development na sa sining resolusyon ni Kagawad Romel Duron sang Committee on Public Utilities. Lakip na diri dugang pang mga balita kag impormasyon no. Dako nga bahin sang budget sang Department of Public Works and Highways. Sos Maria Kagusep, natutok lang yung tanan sa repairs. Tingali tutok lang yung tanan sa repair kag rehabilitation now. Why kita sa maging patindog ng mga bag-o? Basta, tahimik lang Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante ng mga panumdum. Oras. Kada tiyon sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tiyon sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamiton naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets.
Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya sa kasakuon sa mga ginikanan subong. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Nadiskubrihan karon sang mga senador, pila ka mga senador, particularmente ni Senator Alan Peter Cayetano, nga ang 1/3 sa budget sa Department of Public Works and Highways ang napartiniser para iya sa pagkayo sa mga infrastruktura kag mga karsada. Gin-question karon sa Senado kung para sa ining Build Better More infrastructure program ang budget sa DPWH o kung para lamang iya sa maintenance. Sandi gani sa komputasyon ni Senator Cayetano, masubra kuno 200 bilyones pesos ang nagkalinain sini nga item sa budget sa ahensya, puro tanan maintenance. Halos 1/3 ang kabugusan sang 2023 budget sang DPWH. Lakip sila diri Banwa ang 104 billion pesos nga pondo para sa construction kag maintenance sang flood mitigation projects kag 1.5 billion pesos nga preventive maintenance para iya sa foreign assisted projects. Suno kay Cayetano, sinya daw kasubong iya nga ginpartiniser ang pundo, no? Kung tani na partiniser ang pundo sa paghimo, pagtukod sa nga mga bag-o sini iya nga infrastruktura, mga proyekto, pero daw kasubong iya nga ginpartiniser lamang para iya sa pang maintenance, repair kag rehabilitation ang kwarta. Dugang pa ni Cayetano, sinya madamo sang ginpahimo nga infrastructure project sa tong chimpo ni former President Noy Aquino, former President Rodrigo Duterte, kag pati na gani ni former President Ferdinand Marcos Sr. Sa kay President Noy, tinodamo ginman sang proyekto, no? Nga na tapos kay President Duterte, damo man na human. Portido, ginipsan lang to. Kaya ang tiglikom sang DPWH sa that time, si Senator Mark Villar, tahimik lang. Oh? Tapos, damo man nga proyekto sa chimpo ni President Rodrigo Duterte, nahuman, pero nagkalarosdak. Pero tiglikom sa amo sa to iya nga chimpo, nga subong senador, tahimik lang sa gyapon. Sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati. Depensa naman ni Senator Sani Angara nga ang DPWH, kaya niya tiway naman sang mga karsada nga himuon pa sa national level, kag nag-shift na karon ang DPWH sa maintenance sa mga karsada nga gin panghimo. Nagpuis naman si Cayetano kag naghambal nga ti bangod nga tuman kadako sang kinahanglanon sang farm to market roads. Rason nga do gina-question ini sang senador. Ti damo-damo gin man natukod nga farm to market roads. Ang iban nga ni why naga-exist sa kadamuon. No? Ang iban sini ti farm to pocket roads, posible ang gin padulungan niya sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Now, amo ni bilang hambal naton ang Department of Public Works and Highways
ang aton sini nga gobyerno nagaparty ni sir. Sang tuman kadako sini iya nga pundo sa Department of Public Works and Highways agod nga magpatukod sa mga proyekto, infrastruktura, ipakayo mga dalan, magpatindog sa mga taytay para sa konbinyente sang pumuluyo. Para sa kapuslanan sang pumuluyo. Para mangin mahapos para sa mga pumuluyo. Amo nang tinutuyo, amo nang target sa aton sini nga mga kabombo. Pero nagaklinabo subong ano? Yes, may mga gina-construct nga mga dalan, ginpakayo nga mga dalan, ginpatukod nga mga flyover, just like sang 680 million na pesos flyover. Sa ungka, millions ang balor sang iban pagid nga mga flyover sa may aganan, amo man sa bahin karon iya sang distrito sang Mandurriao, no, kag sa Haro may 4 kita ka ongoing construction subong nga mga flyover. Kag gastuan ina sang milyon. Ang milyon nga ina halin sa pondo sang gobyerno, inang pondo sang gobyerno halin sa kwarta sang taxpayer. Now, okay lang man ina nga makasulo sakripisyo kita 1, 2, 3 ka bulan nga makatugas ang huol kay mantik o matapos ng proyekto, mangin convenient na ang aton sining transportation, mangod nga ti tahom aton dalan, nami aton dalan, mangin matawhay ang aton sining pagpanglakaton, di na kita maglapot siya kay may mga farm to market road na. Hindi na mabudlayan ang pagtransport sa mga products kay man may yara na sang magluwas ang farm to market road. Interconnected sa taytay. Katahom kung tani kung lang tawon naton sa aton sini makabombo ang tinutuyo, ugaling sa pagtukod sining nasambitan karon iya nga mga proyekto, milyon kag bilyon man ang nagakausik sina dire. Kag ining tinutuyo nga makahatag sang comfort, convenience sa bahin karon sa mga taxpayer, da bakbak naman, antos naman kita iya binulan. Kayoho ng isa ka lane, isarado, mantener kita isa ka lane, traffic. Igod naman sa traffic ang pumuluyo. Paubrahan man kita overpass or flyover or overpass, paubrahan man kita overpass. Aluna bla, why man gingamit? Paubrahan kita flyover. Dua lang kasi manang bukas, serado kay ti nagturukal kag nagpakita sa nga diferensya. Nga may mga litik, nagaluhob-luhob, may mga nag-usmod. Imbis kung tani iya nga ma-provide ang comfort kag convenience sa mga taxpayer, ang kabaylo sini saton sini Banwa, agoniya. Ti karon ibubo talang iya ang dako sini nga bahin sang pundo sang Department of Public Works and Highways sa maintenance, sa rehabilitation sa aton sini mga kabumbo. Kaya ti ang mga construction yan rin sa pungsod Pilipinas, daw tag-3 lang katuig, 6 katuig, doon mo lang sinayang ila sining lifespan. Pagkatapos sinadirati, kalkalon naman, kayuho naman. Do ay kitaya sa maitudlo diri nga one time lang blang gintukod nga ti mapuslan sa nga pila ka henerasyon sa aton sini mga kabumbo.
kagang nanamian ko pagidya sa mga proyekto diri sa Pungsod, Pilipinas. For example, may patigayonon mabi nga road concreting, i-konkretahon ang dalan. Pagkatapos sa sang pagkakonkreta sang dalan, dira pa lang galiya kaga madumduman nila ay dapat may drainage na di. Oh, ti ay bag-o pa yang dalan, bakbako naman kay butangan ka drainage. Itanigindungan na lang ina, hindi ba? Sa aton sini nga mga kabumbo kay part man nagyapon sa nga pundo sa nga DPWH. Sa aton sini matag palamati. Tibasi kon amo ni ang aton sini iyang maaguman kon ang former secretary sang Department of Public Works and Highways tahimik lang. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ti dipindi man guro kabalo naman kamo sang kalakaran Hindi ko na napaghambalon sa aton sini nga mga kabumbo pero ti ang kalabanan siniya kag masami nga rason kun nga parutpot ang proyekto bangod, no? Sa labo. 49 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby, check ta na si Bombo Angel Tan sa sining resolusyon ni City Councilor Romel Duron. Kag subong man ang budget kuno sang syudad sang Iloilo. Pasado na. Makuha man kita sa mga initial information sa mga balita nagikan karon iya sa may Iloilo City Hall. Sa aton sini karon iya padayon nga pangalagad. Kag karon sa aton sini nga mga kabombo sa aton sining World Cup top goalers. Kilalahon aton si Helmut Run. Helmut Run sang Germany. Nga bansagan man nga Davos sa aton sini nga mga kabumbo. Ining si Helmut Run sa aton sini nga mga tagpalamati, isa ka German footballer kagang iya siniya nga hampang forward ini siya. Ang iya sining moniker Der Boss o kon Davos. Now, sa aton sini matag palamati, siyang nangin legendary sang nakascore ini sang winning goal sa final sang 1954 FIFA World Cup batok sa Hungary. Sa aton sini nga mga kabumbo, ining Hungary way panikagi iya pierde sang 4 katuig bisan sa mga eliminations. Way kagi perdi ning Hungary. Karon ang ila sini nga hampang naglapot sa punto nga nagtay sila sa 2-2 nga score. Anom na lang kaminutos ang nabilin. Nakabaton si Helmut Run sang bola, sagwa lang sang penalty box. Sang iya siningagin shoot na mga kabombo, sinipa niya, sumulod sa lower left corner gamit ang iya weaker left foot. Antes pa man ini siya gintakol sang defender. Sumulod karon ang bola na goal. 3-2 na sa aton sini nga mga kabumbo. Kag didto nakatilaw sang kapierdihan ining ginapahayag unbeatable Hungarian team. Ini nga match sa Germany ginkilala bilang The Miracle of Bern. Das Wunder von Bern. Ini bangod man nga ang match up ginakabig nga David versus Goliath. Ano ba lang David versus Goliath sa aton sini nga mga kabumbo? Diriman kag nabatak ang moral
sang mga tao sa Germany sa aton sini nga mga kabombo matapos ang World War II. Si Ranman ang nangin kabahay sa German team nga nakalabot sa semifinals ang 1958 World Cup. Sa ini siyang makagol batok iya sa Yugoslavia. Ini siya ang nangin third sa mosad to nga tsimpo, ikatatlo ni siya nga maximum scorer sa World Cup with 10 goals. Kag nangin first player ever to score at least 4 goals in 2 different World Cups. Sa aton sini matag palamati. Gintawag ni siya nga der boss or the boss inibangod man sa iya on-field leadership. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Yan mo ning isaman sa mga bantog nga football player sang Germany, si Helmut Rahn or mas kilala bilang The Boss. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Lapit na gid lang suno pa sa kay President Bongbong Marcos nga mangin realidad ang iya sini nga promisa sa sining 20 pesos ang kilo sang bugas. Inangin payag sang presidente sa simultaneous launching sang kadiwa ng Pasko Project dito sa may Mandaluyong. Si Marcos amo karon ang aton siniya nga tiglikom sa bahin sang Department of Agriculture. Kag pahayag pa sang presidente at the same time DA Secretary nga sa karon amat-amat na kuno nga nagahilapit ang handom nga 20 pesos ang kilo sang bugas kay ang balaligyaan sa mga stalls sa National Food Authority nagalapot na sa 25 pesos per kilogram ang bugas. Ugaling antes pa man kuno nga makalabot kita dira, damo pa kita iya sang dapat sini nga i-accomplish suno pa sa presidente. Sandig sa Department of Agriculture Rice Monitoring, dito is may Metro Manila, ang local commercial rice, ginabaligya dito sa presyo 38 pesos tubtub 50 kada kilogramo. Ang special 50, ang premium 45, ang well milled rice 40, ang regular milled rice 38, ang well milled rice amuning WMR kag ang regular milled rice amuning RMR. Ang prices naman niya sa commercial or sa imported commercial rice, ang special 50, ang premium 45, WMR 41, ang RMR or regular milled rice 38. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Sinya amat-amat lang malabot na gining handom ta. Tiyang pamangkot sa ina nga makabakal kita sang bugas taga 20 pesos lang ang kang kilo. Kagamayo nga kalidad sang bugas. 57 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check ta si Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo City Hall. Bombo Angel, sa report please come in. Bombo Champ, aprobado na sang Iloilo City Council ang budget sang Iloilo City Government 2023 Annual Executive Budget nga 2.9 billion pesos. Bombo Champ, ang so far sa sining budget Bombo Champ miyara pag-question regarding sa natalana ang budget sa peace and order ni Kagawad Nava. So far ang ging explicar ba ni Kagawad Rex Sarabia nga ang ining budget ang ging istoryahan sang maayo, ging diyon sang maayo Bombo Champ ay at the same time ang mga miyara na kung may baloan sa atong mga kabombo miyara nga daan
231 na milyon nga nabuhin sa ira sang syudad Bombo Champ tungod man di sa duha ka tuig nga pag-antos sa pandemic Bombo Champ. So far ti ang salary standardization law iisol ini siya sa July imbes nga sa January Bombo Champ. At the same time ti ang ining budget so far ti pasado naman Bombo Champ pagahulaton tagid man di kung ano ang iban pa nga mga detalye nahnungod sa sining budget pero apang Bombo Champ nakabato nakita diri sa nga papel o kung gikan na mismo sa opisina ni ni Kagawad Rex Sarabia nga ti nagaunod sa nga exact nga mga amount kagaging promesa man niya sini nga ti ginasiguro sang Iloilo City Council nga wala sa nga pag-abusar when it comes sa budget Bombo Champ ti kaya gimpasiguro man sini nga ang ipatuman ang checks and balances when it comes sa executive kag iban pagid nga departamento diri sa syudad sang Iloilo Bombo Champ. Pila ka na itong budget ang bali mo Angel? To be exact Bombo Champ niyara 2,958,193,694 pesos Bombo Champ. Alright, sige. Doon lang alang na ginakonsimpo, no, mas mayo pa mapahat-pahat na kung sa di na makadto ang masubra 2 ka bilyon nga annual budget sa siyudad sa Iloilo. Thank you, Ged. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Diniwabit ang report ni Bombo Angel Tan sa sining annual budget sa siyudad sa Iloilo. Bantayan ang dugang mga balita kag impormasyon sa iban sinimasunod ang mga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon may God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay isang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Paskwa wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Sa importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon. Good afternoon and mayong hapon sa inyo tanan mga kabombong aton nga oras. 9 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Nagapanumbalik ako, this is Tita Regine, kay naga-welcome na naman sa inyo sa aton nga pag-updanay this afternoon sa palatuntunan kahapon lamang. Hello and welcome everyone. I just hope that you are all doing okay and feeling great today. Kaya mata kita no sa maulanon nga aga pero subong nami kitang aton nga tiyempo. But we do not know what will happen in the afternoon. But let's just hope ang aton nga spirit is up good sa gihapon. Thank you very much sa ating mga letter senders for providing us sa mga makalilingaw nga mga istorya para sa sini nga hapon. And of course, ang inyo man nga mga istorya dira are very much welcome gid. So paki-email na lang kung ready na ina, paluparana. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, i-close ang envelope and don't forget ang mga pictures, then send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, nag-welcome sa inyo sa Wednesday edition sa kahapon lamang program kag sa aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 39 dias na lang, nasa line of 3 na kita sa aton nga countdown. So 39 days to go before Christmas. Ari naman ang atong ambahanan para sa inyo sa sining hapon from the Bombo Music Festival. Nagikan kay Kent Limuel Espaltero. Paki-check sa inyo dira nga inbox. Here's Chatbox para sa inyo. Good afternoon. Kang makita rin ko pa nagduda ang nakagad baka meron pang mauna di na tumigil sinisid ng gigil lahat ng website inalam at kinikil oh miss oh please kahit lanang kiss basta wag akong tinitiis pansinin wag tinin pagdududay sa bukid pagmamahal ko iyong hayaan mo ako na manligaw sa'yo hayaan mo ako mahalin ka ng todo huwag mag-alinlangan ako'y di lilisan matagalan man nandito lang maghihintay sa'yo simpleng chat at simpleng scene di maibigay kilig lang ang akin naka-active pero di namamansin nakachat na sa iba pero sa walang tingin o tila ba kikita commute na ba o unfollowed na di lubos maisip kung anong ikakanta makuha ka lang at
Mahalin na, oh miss, oh please, kahit lang ang kiss. Basta wag akong nitiis. Pansinin, wag bitinin, pagtutunay subukin. Mamahal ko iyong linggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Oh. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, oh, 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 oh. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay ako. Well, that's what you call pangaluyagay sa chat box. Well, anyway, chat-chat lang, no? Text-text lang. Kung ang kilala ko pa, i-stick mo na lang. Hindi nga i-text lang. I-stick mo na lang. Chat box from Kent Lemuel Espoltero. Good afternoon. Let's all settle down, mga kabombo. Ari na ang ating first letter para sa inyo this afternoon. Thank you, Shine Sangharo, for the pictures nga imong ginalakip diri sa imong story. And it says, my ever dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa mga tagpalamati sa KLP. Ari naman ako, Tita Reg. Shine at your service. Luyag ko naman nga mag-share sa akong nga Halloween experience. Bisan daw late na. I hope okay lang, Tita. Okay na okay, good. So, episode 1. Ginaswang. Tita, sa pulo kami nga magulutod, pang siyam ako, syempre, ang nagkalamatay namon nga utod, curious kami nga nabilin kung ano ang kinamatay sa magulang namon. Puugalita ang namatay nga dya, pangatlo nga bata ni nanay, kag si nanay man ang nagtulid istorya sa amon. Suno sa iya, napatay ang inyong magulang, kay inaswang. To hindi, man kami magpati, kaya wala malabi kami gapati sa aswang. Tisiling niya, amuni ang natabok. Edad sang iya bata, 3 months pa lang. Kagang balay namon sang una, sa pangpang sapa, sa ubos bala sina sang sapa nga picture. So, sang una ko nga letter, kay galiko-liko inata mo, may sa ubos pa sina, tapos madalom ang tubig. Kay sang una, madalom na ang tubig. Ginatawag pagani nila nga linaw ay madalom. Kung dalag ko nga tawo ang magtungkad, taga-ilok niya. Galing subong, nagnabaw na. Kay tungod sa baha, kagang balas, nagtalampok na bunag nabaw. Susiling ni nanay, naglaba siya sa sapa, nga ginbayaan niya lang ang iya nga bata sa duyan, nagkakatulog. Kay hambal niya, malapit man lang. Kung maghibi ang bata, mabatian man niya. Di kay ang karsada, kung may mag-agi, makross gid sa iya. Kaysa alagyan gid sang tawo nga manindahan ang iya nga ginpanglabhan, pero madalom ang tubig ang pakadto sa iya. Bale, makita niya gid maagi.
Daw hindi siya tani magatubang sa alagyan tita. Kay ang bayo niya gabuka sa iya dughan. Ti makita gidi ang iya nga dughan kay tiga padede siya mo. Ti hindi siya tani magatubang kay nahuya siya. Galing, hindi gid siya magtalikod. Kay do kalain kuno sang iya pamatsyag. Dugay-dugay, may babae. Baw, galakat, o kung gaubog sa tubig, wala kuno gahuni ang tubig mo. Tiginapanilagan nilang anay, baw sang ulihi, didto gid makadto sa iya. Sang lapit na lang ang babayi, nagdalagan si nanay sa pangpang. Hambal sang babae, ay, abi niya aswang ko. Hambal ni nanay, ay, sino manumdom nga hindi timuti aswang kay ako gitana imong tuyo di. Kay didto man sa unahan ng alagyan, tapos way man ako kakilala sa imo So nagdalagan gid si nanay pauli, ginbayaan niya ang babae. Sang ulihi, ginbalikan niya ang iya lalabhan, kaginhalay. Baw, naghibi ang bata. Tapos may kuring nga kambang, dako-dako. Ginkuhaan ni nanay kakawayan, nga binislak kaglagson sa kawayanan. Baw, hinapo lang siya, wala gid siya kalabot. Liyog ko, Bombo Chris, ang aton mga pictures. Tapos ginlibot niya ang kawayanan, nadula ang kuring. Nagbalik siya sa bata, way na nagahulag. Napuno sang balhas, siguro ta. Sa sobrang hibi, kapin pa, wala upod ang bata. In short, napatay ini. Di kay sang una, wala ginaimbalsamar ang patay, kay 3 days lang, ginapalubong na. Baw ang bangkay, dalo na sa patyo kay ilubong na ini. Pagwa sang lungon sa balay tita, nakibot ang mga tao ta. Kay nagpasensya sa word nagpalamusoon ng bata. Ay bag-o gidya nga pupos ang lapsag bala, ang gayelo-yelo. Pasensya lang da ha sa mga nagakalaon o nagamerienda. Ay gapagutbot gidya ang buli isang bata mo kay ginbuksan nila ang lungon. So naghigo gidya ang bata. Ay, basi inaswang ni. Bal nila, no? Ti si tatay hindi yan magpati. Kay wala man nagbaylo ang patay. Kaya ang iban kuno sina gabaylo sa saging. O kung ano pa dira. Ti, ginlubong gid nila ini. Hogalita, si nanay ko, 92 years old na. Na-stroke ina siya sa January 2019. Pag-pandemic, baw bakas-bakas na siya ta. Ang kasagingan diri sa picture, siya pa na nagtanom. May Alzheimer's, bale hindi na siya kakilala sa amon. Di maayo gani ta, kay may laon ako nga utod. Kung wala, wala, gid mabantay sa iya, kay puro na kami may pangabuhi. Nakaedad siya sang amuna, kay ti wala na siya kakaon baboy. Utan, isda lang siya. Kung may native nga manok, di makauna siya Episode 2, Nagabihan sa pagpauli. Sabado, nagkadto ko na sa sastre, kay nagpatahi ako sa uniform sang bata ko nga subang. Di kay malayo magpuli sa uma, hinulat ko gid matapos. Anwa ka uniforms, bali bestida. May sentimental value gid na sa akon ta. Amuna nga ginatago ko gid ina hasta subong. Almost 24 years na ina subong. Bale, siya una nagsuok, tapos cousin niya, tapos hinablos, tapos manghud niya naman, tapos ang last siguro sini ang iya anak. Bag-o pa na subong ta. Bale, tawag ko sina generation dress So back kita sa story. Pagkatapos 3 o'clock, doon ako naghalin, Iloilo. Wala, gid ko naguna-una, nga hindi ko kasakay sa jeep. Sa motor ako nga single nagsakay. Ginaokupar ko na lang ganita para nga makauli ako dayon. Pero sa tamulawod pa lang ako, bali sa dumaraw ako nag-agi. Bawsirong doon ta, gaamat doon dulong, tapos siling ko, hala, gabi doon, ti layo-layo pang amon kay may lakbayon ka pa nga bukid. Tapos layo pa ang lalakton ko. Naog ako sa motor. Way man ko kadumdum og bakal ka lighter nga may pen light.
Siling ko, kabay nga masanag lang ang bulan. Mga 6:30 na, wala sang bulan. O bisan ginahapo ako pa'y gabira-bira ko lakat Bugat ba abi dala ko kay nag-groceries ko ang nabala ang bag nga stripe. Buta na sang dasok nga. Tita, baw bugat-bugat mo. Dasok-dasok. Pag abot ko sa ibabaw bukid, madulhog duman ko. Siling ko diya ako maagi sa shortcut. Puro katamnan. Wala ako nag-agi sa karsada ta. Kay napatsa na ang dalan. Tiba si may santer mo. Tinadlo ko. Bawgali dito ta. Puwerte kaiwat alagyan. May irigasyon kagatalamnan. Sus, ginpang tarag ko ang paray nga tanom. Sus, kapila ko madasma. Kay ti kadulum abi katama. So pagkalampuwas ko sa kahon, pinasdak ko ang dala ko nga mga tela. Nabalaan ko nga nawasak. Ginbiyaan ko Nagdalagan ko pa uli kay medyo lapit na. So sa takas balay pa lang, gasinggitan ako nga siling ko sugatan nyo ko de. Ginsugat ko nila mitsa at ula flashlight mo, gahapo-hapo ko Episode 3, Konmamelasyon sa Patay. Sang una, Tita Regine, iba ang bilasyon. Sang una ya tita, gahampang kami bordon, Beaker gid manin. Beaker kag iban pa. Subong niya, sugal na lang, bingo, mahjong. Pero sadya, ato ya sang una ta, kay magbordo na, dalaga kag soltero na, o kung mga may edad man basta willing lang mag-join. Kinahanglan ta, nami ka magkanta, kag madamo ka nabalaan nga mga luwa, kay para kung magpinahay, damo ka mailuha. So ang pinakananamian ko ang hampang sang banag, tungtong sa bato, ang kantaya kay nagakaptanay na kamot, tapos ang singsing ara na sa palad. Kung mahulog, duha ka muna maluwa. Yang singsing panabalata ang kandila, ang ginbilog-bilog na daw, basta madanlog sa palad, no? Kung di ka mo maayo magkapot, hulog, So muna nga nakasiling ako, nga ibagid sang una, kaysa subong. Puro sugal na subong, wala na hampang barahati, may arai. Ang beaker, amo na ang dasig ka madakpan. So, in short, dasig ka mapinahan. Kinahanglan, alert ka gid. Episode 4, Mabalik sa Iloilo. Nagbugtaw ko, mga 2:30 sa kaagahon. Siyempre, mahimos pa ko, kaya alas 3 ang pagsuba sang jeep. So, nagwa na ko sa balay. Nagupod sa ako ng duha ka ido. Kaya pala dulong niya sa ilang duha. Kung makasakay ka na sa jeep, mauli man na sila. Naglakat ako, gamit ko penlight nga lighter. Kaya kung may iwag ka ta, makita na sang taga-jeep. Tibot silingon, may pasahero. Galing masanag tuya bulan, pagbalik ko na, dyan pa lang ako ta sa tunga kadalan. Malinong, kay waay pa ang jeep. Gulpi balata, naghuni ang tik-tik. Basa nagkaayo ang bulan, kag wala pa ko kaabot sa sapa da balang talabukon na. Magpuli sa balay sang una, talabukon, marukot kaayo na ta, kay may mga kahoy palibot. Lain subong, nga mahawa na, kag nabaw na ang tubig. Paghuni sang tik-tik, siling ko, ay, naadlawan timo, karon makita ka. Bawta nagpangra ko sa ibabaw, baw nakita ko gid. Nagtupong ya sa bulan, itom nga pispis, tapos nagpundo pa bala kalupad. Amo na guro, damo aswang ta, kay lapit kami sa kapis. Joke. Hala kada. Baw, hinadlukan ako ta, nagsirit ko dalagan, pas dalagan ko. Pabalik lang galing, basi banggaan niya ko sa sapa So ginhulat ko na lang ta nga mag-aga. Di bale, nga maglakat ko layo, basta adlaw lang. So diya ko nag-agi sa ginlaktan sang anak ko nga barangay. Episode 4, Ang Machine nga nag-andar sang tungang gabi. Bali continuation ni sang story ko ta. Nagbata ko sa ikaduha, ining 11 years old na subong. Sa una tita pala bugtaw tungang gabi, hindi ganit mga 2 a.m. Kay ginahimo na nila alarm clock, kay daw piso patulugon. Ginpatakod ko si banahon.
duyan sa kusina namon. Ayon, para kung magpasingit siya, duyanon ko lang. Tiyang kusina namon ta, hulwa na, wala dingding. Kung maduyan ka, makita mo gid ang bilog nga bodega. Lapad-lapad na ta kay mga 3 hectares ang amon occupied. Di masanag na ta kay damo dalag ko nga suga. Siling ko, kung may mangawat lang, di, makita ko gid mo, iti gabugtaw ako, kag makita ko ang kabilugan sang amon nga pwesto. Bauta gulpi lang, nag-andar ang makina. Inang nagapang press balasang mineral, kaysong una, ginapress ina, dalon sa Manila. Lain subong ta, ginagaling na. Tapos ang operator sina niya, nga wala pagli matapos ang ginaobra sang upod niya, nga sa pihak nga side. Tiya mo na guro kay wala mapadugo-dugoan ang makina, una bi mapintas. Amo man na ang galingan, gaandar man nga wala tao operator. Ti ginadalagan lang na nila kag patsyon. Mayo gani kun kisa kay ti damo pa ang gabulog taw. Pero kung tungang gabi, patudlan nahi sila Episode 5, nag-CR sa tungang gabi. 1 o'clock sa kaagahon, adlaw sang Sabado. Didto gid ko sa layo nag-CR kay siling ko may gripo. Ti hapos lang. Nagpaupod ko sa bana ko Tita Regine. Bakita ko gid ta may kamot sa buho sang ginkuhaan sang aircon. Bale, sa opisina na siya ta. Dira na nagapanweldo si boss. Kailan tawon mo sagwa, daw haunted house, pero nami na sa ta sa sulod. Bali, 3 rooms para ina sa mga bossing namon. Bautita, nakita ko gid. May kamot, may gloves nga black. Siling ni binahon, paida, maagi lang kita. Pero antes ni natabo, tita, Christmas party namon. Kadto kami sa Fort San Pedro, da bala. Say goodbye-bye. Lakat kami tanan para maglagaw kag magkaon-kaon dai. Nabili ng cellphone ni boss, silod ka opisina, kay nalipatan niya. Baw pagpuli namon. Ginpatakras ni boss na lalaki nga upod namon kay nalak kag ang key ara mismo sa sulod. Baw pagbukas ta, ang CP naka-charge. Kagadamos ang missed calls kag mga upod pa namon. Di wala man nakapanawag sa iya ang nag-call, kay upod man kami. Sila niya wala ako yung kapanawag kay boss Tani may dial ako di sa CP ko. So balik kita sa kamot. Pagkaaga ta, nabukaran ang opisina nga nadula ang laptop. Sahod nga 1,500 sing isa ka worker. Kag iba pa nga pwede makwartahan. In short kali tita, ginransak ang opisina sa mga kawatan. Kay kalain man abi sa opisina namon ta, do may kababalaghan gid man kung kisa. Kay may nagapaninghamot nga linuto, nga wala man sa may galuto. Pero kilid na sang ginaubrahan ko. Pero tita, may lain gid man, kitiga overtime ko da mo, kung kisa. Isa gani ginapatapos pa ang Santo Rosario sa radyo, antes ako mag-uli. Taga pala nindog ang balahibo ko kung kisa. Ginakumos ko na lang ang dughan ko para mainitan, kag makuha ang kahadlok ko So, hasta na lang diri tita, kay dolawig na gid, so more power and God bless you. Pasensya gid sa mga erasures ko, ang matinahuron, shine, sangharo. Kag may natutunan ako sa mga pangyayari na huwag matakot sa multo, huwag matakot sa patay, huwag matakot sa aswang, matakot ka sa taong buhay na buhay. So, mabuhay ka, Tita Reg, mabuhay ang KLP, mabuhay ang Bombo Radyo Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Well, thank you so much sa Imo Shine, sa haro sa gin-share mo diri sa aton. Huli man daw at magaling, no? Na ihahabol din. It's okay. Even if it's quite late, no? For Halloween stories. But anyway, mas na-curious ako. Sa doon napatay ang imo nga utod. And then you said, nga ti, doon nagpupo siya. Ba't wala na imbalsamar, no?
gi-check man to ay nila, basi ko nagbalik ang pulso sa to, basi ko nagaginhawa ato. Kaya curious ko katama, no? Why did that happen? Diba? Kay wala man sa karason-rason to, nga ang napatay siya, ano man? Kamu dira, na curious man kamo, ako ya super gid nga na curious. But anyway, nagpanglambot man ko pag hambal mo sa story mo nga. Ginlubong gid nila. Ay. Anyway, sige let's hope why na gid man to, no? As in kabay, no? Te Angel because baby. So, he's now in heaven, enjoying the presence of our Lord. Salamat gid sa liwat, Shine, ha, sa sining imong istorya nga nagpalingaw sa amon sa sining nga hapon. If you have Christmas stories, very much welcome naman. Ang mga Christmas stories para diri sa KLP. Oras naton, 34 minutos. Makalipas ang alas 2, 1 letter down para sa sining nga hapon. Magapanubali kita with more pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibala. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud mangin husto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabully nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response. Balik kita diri sa KLP, ari ang ato nga second story from Conching, sang Cabatuan, Iloilo. Dearest Tita Regine.
Almost 60 years old na ako. Frankly speaking, nabudlayan ako magdiretso sulat Bisaya. Do kalawig isulat. Pasensya kung samo-samo dya. Importante, nakapadala ako. Tigolos ang letter ko ay ang love story sa bilibid. I pray maka-encourage manini and give lessons to others. Experience is the best teacher in life. Grade 4 pa lang ako, tita. Gaobra na ako sa tao. 20 to 40 pesos ang sweldo ko sadto. Takaan ko pang garab o obra sa uma. Sa amo ko, namit pagkaon. Kag hindi na ako bulad sa araw. Kag hikap kalao. Waay ko katapos, I went abroad, 1986. 19 years old pa lang ako. Sa Hong Kong, 3 weeks lang ako. Ginmaltrato ako kaamo ko. Daw mabuang man ko sadto, kay gusto ko gid makabulig sa pamilya ko. Si tatay, family driver sadto sa mga tag-iya sang isa ka hotel. Pero sabay-sabay kami sa college, hindi gid kaya. Nagdugay ako sa Manila, wala na gid ako ka eskwela. Kay pag-graduate sa mga utod ko, nagpalangasawa man dayon. Naging Christian ako, born again. Meaning, I accepted Jesus Christ, my personal Savior in my life. Before, dollar ang hangad ko. Pero God changed my heart. He gave me peace, joy, and contentment that no one can give. May bitterness ako sa do. Handom ko gidabi na makatapos BSE para maging teacher sa high school. I enjoyed serving sa church. Christian din ang boss ko, kaya they allowed me to go off every week and teach or do Bible study. Sometimes, pagod din ako. One of the elders told me that I should have a companion. Pray. Ask God. Lampas na ako 30. Why pa ako nakanobyo? One day, I received a letter. Ang address, Dormitory, Muntinlupa, Metro Manila. Sabi niya sa sulat, I heard your testimony sa radyo. Christian din ako. Ginreplyan ko. Kag ay sus, nawili ako kasulat. Hasta nangin magpenpal na kami. First, we shared about our ministry. We talked about God, what He has done in our lives. Until, nagligawa na sa sulat. 4 pesos lang ang mail noon, wala pang cellphone. Ako naman, excited pag abot ka mailman. Kada tapos ko obra sa gabi, bago magturog, gasulat anay ako sa iya. Naging libangan ko na. Until he told me na may duha siya ka anak. Pero, live-in lang sila sang babae. 3 months pa lang ang ikaduha nila nga anak sang napreso siya. Nag-asawa kaagad ang babae ng iba. 1 month pa lang siyang nakulong. Nashock ako. Abi ko ga eskwela siya kay dormitory man ang address. Siling niya, oo, digya ako nag-aral. Grade 2 hasta high school. Libre para sa mga priso sa Bilibid Prison. Nagbago ako kag nagbabasa sang Bible digya. I surrendered my life to Jesus. Wala na ko bisyo. 10 years na ako kag malapit na makagwa. Wow! Ano man Lord? Kuon ko. Laway na ako. Tagaan mo pa ex-convict. Waay na ako magbalos ng sulat niya. Sige magyapon sulat niya. Kisa, tagbulo kabilog na sobre mabaton ko. Waay ko na gani ginabasa, no? Waay na gani ginabasa sa Bilibid. Titak-a na guro ang mga empleyado dito. Out kag in, ginabasa ang sulat, rule sa loob para safety. Naluoy ako. This man wants to have new life. Tapos, ipagdadamot ko pa. Nakonsensya ako. Siguro, kaluoy, nauli isa love. Nagkadto ako sa Muntinlupa. Gakudog ang tuhod ko,
Hadlok ako. Noon pa makabati ka lang sa tinaga nga priso. Sa camp o kampo ng Sampaguita ang diretsyo ng tricycle. Naagyan namon ang maximum, may medium, ang mga hard nga parusa, electric chair, kang una ginabitay ang nahatulan. Gintudlo sa driver kanakon. Bisan parte hadlok ko, tuloy kami. Ang Camp Sampaguita, Tita Regine, campus ground, open daw school, mga manubo na ang sentensya da. Patapos na, out sila pag-araw, in naman sila sa gabi, kaya gina-roll call na sila. Pag-abot ko sa gate, siling ko, Sir, dadalaw ako sa loob. Ginhatag ko ang ngalan, pero sang gin-check, wala daw doon. Sabi ko na, niloloko ako. Pasudla ako, sir, sa church nila. Tumawag siya ng runner para i-escort ako sa loob. Sabi doon, ingatan mo yan, mananagot ka sa akin. Baw, lalo akong kinabahan. Ang sabi sa church, nakolonya daw siya 3 days ago. Umuwi ako at hindi na umasa. After 1 week, may sulat from Occidental Mindoro. Doon siya na kolonya. Ang kolonya, ang pagsubok malagpasan mo, mabilis ang paglaya mo. Mahigpit o estrikto ang mga empleyado doon. Pag kumain o maligo, may counting. Pag nagpito, tapos ka o hindi, stop ka or shoot to kill ka. Oh, grabe. Ang karbaw gapahuway, sila ang gatrabaho. Ang hindi kaya, tumba, patay, bisa next day, laya na sana. Wow, kasubo. Ginsangla ko necklace ko para padalaan siya. Kaya wala sila dala, bisan toothbrush. Ang kaluoy, Tita Regine, love ba yon? Wala kami nagkita. 3 years sulatanay namon. Siya lagi ang iniisip ko. Kung buhi pa, nga magkita kami. In short, nag-teach ako Bible sa prisohan. I learned life in there and I realized may purpose ang Diyos para gali nga maka-ministry ako sa loob. Labas-pasok ako, may ID ako, kay sabay ko lagi si pastor, kaya kilala na kami. Mga friends ko, priso. Mas makaluluoy. Mas nakakatakot sa labas kaysa sa loob. Mababait sila, lalo na ang mga members ng church nga nagbalik loob sa Diyos. One day, when I was teaching about the Bible, or nag-Bible study kami, may dumating. Kalbo kag maito ang penpal ko. Bah, dumalagyo ko. Though hindi ko pa mabaton, nga will siya ni Lord para sa akon. Love is kind, it is without condition. This is the true meaning of love in 1 Corinthians. Basta, kasal muna. Umuwi kami sa lugar nila. Nakita ko ang dating kinakasama niya, ang anak niya. Tapos, balik kami ng Maynila. We started with nothing. Hindi siya sadto kakuha NBI. May negosyo kami. 37 ang edad ko when I gave birth to my eldest son. 3 sila lahat. Now, may job na ang panganay ko. Ang second is in college. Kag ang girl, ara naman sa kolehiyo. Ask ko kay Lord noon, 10 years lang ad ng buhay ng husband ko para mag-enjoy man sa labas o sa mundo. Pero now, 62 na siya. Puro tattoo ang lawas niya. Don't judge. Hehe. In shorten ko na lang ni Tita Regine. Why nak papel? Ubus naman ballpen ko. Madamo pa ko istorya. Sa nag-start pa nga buhi namon, nag-adjust kami, bangod nag-upod kami, nga wala nagkita ay sadto. Sorry sa samo-samo, halo-halo ko nga languages. God's will is the best. Jesus is the center of our marriage.
Salamat, Conching of Cabatuan. Can you say no to the plans of the Lord for you? Well, as a Christian, you know very well, no, that you have to submit to the will of the Lord. That's why oftentimes when we pray and we ask so much, no, lots of blessings, good health, protection, nga i-bless ang imong mga plans, but we should always end it with this phrase, Your will, Lord, and not my will. Di kaya mo na yung ginhatag sa imo, hindi bala? And you never said no. You simply accepted. Maybe, no, nag-umpisa siya sa kaluoy, but later on, nag-bloom na siya into love. Because wala mo siya gin-judge, ginbaton mo siya as he is, kinintindi mo siya, and siguro, nakita mo, ang sincerity kag ang uniqueness niya as a person. And I am sure nga nag-discern ka man kung siya naging man bala, no, ang ginpadala sang Ginoo para sa imo. And out of your discernment, you saw the answer. It's really him. So siya gid. And so that's why, no, you accepted with all of your heart. And nagbuo ka mo sa inyong family. And along the way, syempre wala sang perfect marriage. And plus the fact, you said nga, why ka mo yan nag-updanay sa Malawig, kag wala ka mo siling mas nagkilalanay before ka mo nag-plunge into marriage. Because, yes, nagkilalanay, but through letters. Syempre, lain na yan, no? Kung nag-aupod na gid ka mo, as in, dira na gid, no? Mas makilala ninyo ang isa kag isa, much more 24/7, kinahulid mo ang tawoy and you wake up, no, with him by your side. So lain. And hindi mo man, no, ma-set aside ang kamatuoran nga he grew up in a different surrounding, plus may amo sina siya nga eksperyensya kag sa imo naman nga bahin gintoy-toyan kagid sang Ginoo, no, parang hindi lang gali or gingamit siya ni Lord para nga maka-ministry ka dito sa sulod sang presohan. Dito mas nakaserbisyo ikaw sa Ginoo. Amo na ba ginawa nila, no? Hindi mo gidya matungkad ang mga plano sang Dios para sa imo. But you only have to say yes every time nga may mga plano siya kag ginapabatsyag sa imo that He wants you to do this. So that's why nga we need to be obedient. Pati lang kung anong iyang aluyag nga ipahimo sa aton, because we know, no, He never goes wrong sa iyang mga desisyon, and we know that in the end kanami gid damo nga blessings ang iyang ihatag sa aton, knowing nga naga-humble lang kita sa kaugalingon ta kay nagapatay lang kita kung ano ang luyag niya sa aton nga kabuhi. And so who would ever think that you would find love in the most unexpected place, sa sulod sa prisuhan? And you waited for more than 30 years? Nagduda ka pa, Lord, amugid man ni siya bala, ang ihatag mo sa akon? Grabe, no? Ex-convict, siling mo, but he became a changed person. And I am pretty sure kadako man sang imong mga contributions sa iyang tuloy-tuloy nga pagbago and being, no, in a family kung sa diin gintukod ninyo nga duha kag you founded it with love and gin-invite niyo gid si Jesus to be in that marriage, to be in that family. And so nadula ang fear, tanan-tanan nga mga fear siguro sa iya nga bahin, may mga doubts man, batunon mo ay handid man siya with all his the track record niya. But then kung ang duha ka tawo amo na iya, no, ang meant for each other, destined to be with each other,
swak nga ginatawag. And then so be it. And nahinulsol bala ikaw? Syempre wala. You are telling us you had 3 beautiful children and the marriage is getting stronger every day. Kag no shadow of doubt, kag wala sang regrets whatsoever. Yes, you made the right choice, you made the right decision because you simply followed kung ano ang luyag ni Lord. We're very happy para sa inyo nga duha and sa family nga inyo nga gintukod. And so that's why sa aton man dira nga mga tagpalamati sa aton man tanan hindi gid kita magka-shock, no? If we're looking for someone or if we are looking for something, sometimes in the most unexpected places naton ina nga makitaan because amo na iya ang luyag sang Ginoo. We simply have to accept, we simply have to be obedient, and we simply humble ourselves and surrender to the will of the Lord. Magapanubalik ang KLP, salamat gid sa imo Conching, 6 minutes before 3 o'clock, pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga Bombo yari mga importante ang kaiwatan sa Plazuela di Iloilo para sa sininga semana tubtob sa Nobyembre 19. Ang Technocrats Band, isa sa mga nagapanguna nga mga banda sa Iloilo, ang magabalik para pasadyahon ang inyong nga weekend sa isa ka makalilingaw nga musical extravaganza nga magasentro sa ilagin handa nga maid-id kag mapinili nga kanta sa Nobyembre 19 nga edisyon sang concert at the Plaza magaumpisa alas 6 ng gabi. Sa mga kaiwatan, napulot na naman ka mga espesyal kag pinasahi nga Plazuela di Iloilo Mugs ang igapa raffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Nobyembre 20, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sang Letolda sa mga luyag nga magtampong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa mga petsa. Sa tiyon sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga kabay, iwagan niya ang aton banas sa tunga sa nagalala nga global situation. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better
and a peaceful world. Sa inyo mga istorya, open gigita sa pagbaton sina duha ka kamot. I-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And again, sa ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And yes, you can truly feel it everywhere because it's 39 days to go before Christmas. Kag-ari, ang pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo because you are so special para sa Bombo. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko! O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat
Basta Radio Bombo! Number 1! Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo for your time kag for sharing your stories diri sa KLP. Sugpunan naton ang ating paglingaw-lingaw sa mga istorya nga inyong gina-share diri sa kahapon lamang program buwas sa liwat naton nga pag-updanay. Maraming salamat sa inyo tanan sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God